sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo isang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulot sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol. Time 2 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong nga daw Webes Petsa 14 sa bulan sang Hulyo 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita sa inampang Negrense boxer Donnie Ahas Nietes napaslawan ng pagkabawi sa WBO title matapos malutos sa Japanese nga kasumpong kagabi. Sa atong balita lokal, mga miyembro sa Board of Directors ng Seneco mag-file sa appeal sa suspension na gindagdag sa National Electrification Administration. Pinuno sang Power Watch magarespeto sa desisyon sang Seneco BOD members nga mag-file sang motion for reconsideration. Samtang presyo naman sa itlog mahimo nga magsaka apang hindi magdangat sa 15 pesos ang bilog suno sa Provincial Veterinarian. Ang katapos ang Manapla Police Auxiliary patay matapos ginlutang sa Barangay 5 Victoria City kahapon. Balita national, hagna nga mag-postpone sang barangay kag SK elections ginfile na sa Kamara. DSWD Secretary Erwin Tulfo nagpaandam sa mga beneficiaries ang 4-piece nga nagaprenda sang cash cards. Samtang comprehensive plan sa food security antes magdeklara sa state of agricultural emergency ginsuwestyon sang senador. Balita international, opisina sang Prime Minister sang Sri Lanka ginsulod naman sang akig nga mga pumuluyo. UK Prime Minister Boris Johnson nagpanindugan niya magabiya sa pwesto nga wala sang ginakahuya. Balita sa negosyo, grupo sa mga panaderya nagalaom nga paboran sa gobyerno ang hingyo nga pasakaan sang presyo sa bahin sang ginabaliga nga pandesal. Sa balita sa entertainment, meet and greet event ni Nicki Minaj kanselado bangod sa overcrowding sang fans. Balita espesyal, bago nga pinakamanipis nga mechanical wristwatch sa bilog nga kalibutan aton ngay baloon. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Amoy adto ang aton si mga headlines. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Sacan. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal.
Sa aton sini nagapauna nga balita, top story of the day. Sa patag sa Hinampang, napaslawan ang isa sa mga ginapabugal nga boksidor sa probinsya sa Negros Occidental nga si Donnie Ahas Nietes matapos nga mapierde sampang sini kagabi batok sa 4 Division World Champion kag World Boxing Organization kon WBO World Super Flyweight King Kazuto Iyuka nga ginpadigayon sa Ota City General Gymnasium sa Tokyo, Japan kagabi. Nagdaog si Iyuka via unanimous decision batok sa kay Nietes. Naibuloan nga si Nietes sadto ang nagauyat sa WBO World Super Flyweight title sa scorecard. Nakuha ni Iyuka ang scoring sang judges nga 120, 108, 118, 110 kag 117, 111. Wala matuman ni Nietes nga liwata nga makuha ang World Boxing Organization o kung WBO World Super Flyweight title. Inilaman ni kalima nga depensa ni Iyuka sa iya sini nga WBO title. Madumduman nga napierde man ini sampang batok sa kay Nietes sa 2018. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod sa amay ni Donnie nga si Josue Nietes, aminado ini nga mayara sa panibagong speed ining si Nietes. Sunod sa amay nga Nietes, nakitaan sini nga kun makapunto siya sini nga anak, batok siya kasumpong, wala na ini sang follow up. Sunod sa amay sang boktidor, ang kadalagan ni Nietes sa hindi lamang bangod hometown advantage kundi sa performance gid sa mga naghampang. Ginpasalamatan man sa amay ni Nietes ang tanan nga nagasuporta sa hampang sa iya sini nga anak. Sa iyang performance, naman sa iyang performance nga medyo na hinahinagid man ang iyang speed. Kay may time nga malambot yan na si Yuka, hindi yan mapalaw up to ang knockout nga na laga siya, wala yan malambot. So by 2 wins, aban si Yuka. Ang kabahin sa pagpahag sang amay ni Donnie Ahas Nietes nga si Josue Nietes. Samtang dito kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita lokal. Mag-file sang motion for reconsideration ang 5 ka mga board of directors sa Central Negros Electric Cooperative Incorporated o kunang Sineco nga unang gisuspend sa National Electrification Administration o NEA bangod sa simple nga neglect of duty o kung simple neglect of duty. Nadumduman nga ginpamatmatan sa National Electrification Administration o NEA nga guilty ang administrative case nga simple neglect of duty sang anay General Manager sa Sineco nga si Attorney Dan Pondevilla ka mga miyembro sa Board of Directors. Sila ang gilakipan na Jojet Yap, Robert Avillana, Martha Joyce Cuenca, Father Ernie Larida, Antonio Panique, kag Eugene Velasco. Sa desisyon sa NEA, Sanday Pontevilla kag ang mga miyembro sa BOD ang suspended sa 30 kadlaw nga wala sang sweldo. Nasamit na kaso ang ginfile sa Secretary General sang Power Watch Negros nga si Winnie Sancho sang Hulyo 5 sa 2021. Nagpinidugan naman si Sineco Board President George Diap upod sa katapos ang Board of Directors nga wala sila sa may nahimo nga anomalya nga nakaapekto sa mga konsumidor baliskad sa gipahig sang Power Watch Negros. Sunod pa kay Yap na andan na ang hindi pagkuha sa exemption sa bayan sang contract extension kag mismo ang Energy Regulatory Commission o kuna ERC naghatag sa approval para sa time of use rate pending sang approval naman sa natukon nga kontrata. Nagapasalamat man si Yap Sandeya nga ging clear ni ang tanan nga magkaso nga gipasaka sa bahin sang Power Watch sa ila. Nagpanidugan man ini nga wala sila nakakomiter sang simple neglect of duty bangod ginahimo nila ang ilang mga katungdanan bilang Board of Directors sa Electric Cooperative. Sa amon man sa board, thankful gid kami man sa desisyon sa NEA nga gid-clear nila ang tanan niya accusation ni Winnie Sancho regarding sa amon. Actually si Winnie Sancho natunli sa NEA nag-file sa sang case sa amon pati sa mga media media hopping. Media hopping nga ginapabalo nilang consumers ang ginhimo namon nga ginapato-patuan kami nga may mga overpricing before mga overcontracting pa na siya. Ang kamay sa pagpahayag ni Sineco Board President George Tiap. Samtang ginpahayag man ni Father Ernie Pineda akon Larida nga isa man sa Board of Directors ng Sineco nga luyag ni Power Watch Secretary General Winnie Sancho nga may third party observer
agud nga makabulig sa pagdiscuss sa mga issues at problema sa konsumidor. Kaya ganyan may ginadiho naman niya memorandum of understanding apang nadugaya ng ilang pag-istoryahanay sadto bangod yara ini sa ospital. Suno kay Larida alangan man sini nga piliton sadto ang iyang alawas nga magtambong sa presscon bangod yara ini sa ospital sadto. Sunod diri may natalala sila nga memorandum of understanding nga permahan apang na-delay bangod nalatnan ini kag madugay ang pagtiner sa ospital. Sunod pa kay Larida bangod wala nakahulat si Sancho. Nagpatawag ini sang meeting kag gingisi ang MOU. Sunod pa diri paano pa sila makaistoryahanay kay gisi na ang MOU. Ginalantaw man sini nga mahimo nga luyag ni Sancho nga main isa man sa mga board of directors sang Sineco. Nangayo ko kopya, so sulatan o gintawagan sa garo ni GM Dan nga ipuspon anay kapag lang tawon ang contents ng MOU. Katapos ang isa ka semana na COVID ko. So na COVID ko dugay ko sa ospital, dugay ko sa quarantine site. So gapangayo siya nga maistorya na siya kung kamusta ng MOU. Kay kalawig sang tiyempo, way sa kahulat. So ang natabo, nag-press con siya kaging gisig atong iyang MOU. Paano pa kami kaistorya kaging gisig yan ato? Ang kabayan sa pagpayag ni Sineco Board of Directors member Father Ernie Larida. Samtang ginarespeto naman sa Secretary General sa Power Watch ang desisyon sa suspended members sa Sineco Board of Directors na may file sa motion for reconsideration. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Winnie Sancho, dapat sabton sa mga BOD sa Sineco ang gipagwa nga desisyon sa NEA. Sunod diri dapat hindi na pagbalikan ni Father Ernie Larida ang Memorandum of Understanding. Dapat ang sabton sa maini subong kung paano sila napamatmatan sa NEA sang simple neglect of duty. Sunod pa kay Sancho, ang motion for reconsideration ay hindi man makapaunta sa desisyon sa NEA. Gipahig man sini nga wala ini sang itres nga main director sa Sineco bangod madamo na ini sa mga posisyon kag katungdanan kasubong nga may edad na ini. Sunod pa kay Sancho, wake up call na ang pamatmat sa NEA sa Sineco nga tun-an ang mga proseso kag tadlungon na ang pagpadalagan sang kooperatiba. Nagbalik na to siya sa memorandum of understanding, no? Tani mapokus kita bala sa sa kausa, no? Mapokus kita sa desisyon nga ang nanaog ang desisyon nga guilty sila sa simple neglect of duty. Anong ginalinan sina bala? Atong pag-extend nila sang kontrata sang Tipco Salcon nga wala gin-honor tungod wala sang CSP. Kag wala man approval sang ERC, no? Ang kabahin sa pagpahayag ni Winnie Sancho, Secretary General sa Power Watch, Negros. Aminadong provincial veterinarian sa Negros Occidental nga may posibilidad nga magsaka ang presyo sang itlog sang manok sa masunod nga semana apang hindi ini magdangat sa 15 pesos. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Placida Limana, nagmahal ang production cost kaangay sang feeds kag bulong. Bungod sini may tendency nga magadangat sa napulo ka peso ang isa ka itlog apang malayo nga maglapaw ini sa 15 pesos. Na istorya ni Limada ang grupo sang major player sa industriya sa Negros Occidental kag napamatud-an na ang mga ini ang pasakaan akan nagpatunda ng mga ini nga mapasakaan ang presyo, magluwas nga magbahal ang production cost, mahal man ang transport cost bangod padayon ang pagsaka sang produktong petrolyo. Naibaluan niya ang layers ang nagasalig sa laying mash. Bangod wala sila ginakupahan sang sulog, gani kinahanglan nila ang sang bastante nga pagkaon o feeds. Apang suno kay Limana, hindi dapat niya magkahangawa ang mga negrense bangod may bastante nga supply sang itlog sa Negros Occidental. Ang layers ang nagpangitlog sa edad nga 5 ka bulan. Apang hindi man tanan ang nagapangitlog sa kabugusan nga ginabreed kag sila ang apektado man sa pila ka factors kang isang pagkambyo sang klima. May possibility gid man nga magsaka because of the production cost kay nagmahal gid man ang tanan mo, nagmahal ang feed, nagmahal ang bulong, ang tanan-tanan nagmahal. So may tendency gid man nga magsaka ni ang itlog pero hindi siguro mag-abot sa mga 15 pesos kay very expensive na. Hindi na nakaya sang aton nga pumuluyo. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana.
Dugang nga balita lokal, patay ang anay katapos na Manapla Police Auxiliary matapos na gilutang sa may barangay 5 sa syudad sa Victorias kahapon. Sa informasyon na nakuha sa bombo radyo, ginkilala ang biktima kay Roldan Berito, residente sa Hacienda Unson sa may barangay Purisima sa Banwa sa Manapla. Sa inisyal nga investigasyon, yara na sa lugar ang biktima humulin kahapon sa aga kagkaangay nga may pagkikitaan ini. Pagkahapon na naog sa motorsiklo ining si Berito sa hinali ginpalapitan sa suspetsado nga nagaangkas sa isa pa ka motorsiklo kag ginluthang sa nalikod nga bahin sa iya sini nga ulo. Gilunman nga nalagyo ang mga suspetsado padulong sa direksyon sa Banwa sa Manapla. Sa record sa kapulisan na priso Santos si Berito matapos na nakuhaan sa armas sa gipatuman ang search warrant sa Puloy-an sini. Nakuhaan man ini sang sadto illegal nga druga. Gimpahayag nga mayara pa ini sang standing warrant of arrest apang wala mapahayag kung sa ano nga kaso. May koordinasyon sa karon ang kapulisan sang Manapla kag Victorias sa nagapadayon nga investigasyon. Samtang sa ato nakatapusan nga balita lokal, patay ng isa ka lalaki matapos ginluthang. Sang wala pa makilala nga suspetsado sang magtambong sa birthday party sang niya nga kaingod sa Aguntilang 3, Barangay Riverside sa Banwa sang Isabela, Negros Occidental sang Martes sang gabi. Ginkilala ang biktima kay Milky Talanas, 26 anyos, kasado kay residente sang nasambit nga lugar. Nakaagom ang biktima sang igo sang bala sa natuo nga bahin sang dughan nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Wala pa mahibaluan ang gingamit nga armas luthang sang suspect nga nakapalagyo naman sa wala mahibaluan nga direksyon. Padayon pa investigasyon sang kapulisan sa Banwa sang Isabela agud matumod ang suspect kag matumod ang motibo sa krimen. Philippine Standard Time, 16 minutos na. Ang nakalipas sa takna nga alas 6 sa mga kabombo kag amuyad to mga kaundan. Sa ato nagapangunang nga mga balita lokal. Samtang sa ato nagapangunang nga mga balita national. Sa mga detalye, sabayan sa aton nagapanguna nga balita international. Kaiban pa nga mga balita, aton panubalikan pagkatapos gid lamang sini. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive. Time, just 9 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Isa ka mamalidha nga nag-file sang hagna para sa suspensyon sang 2022 barangay kag sangguniang kabataan o SK elections nga nakaschedule sa December 2022.
2022. Santo sa statement sa website ng House of Representatives, ginfile ni Davao Oriental 2nd District Representative Chino Miguel Almario ang House Bill number 1367 na nag-reschedule na naman sa pinilay sa Oktubre 9, 2023. Ang proposal ay may tinutuyo nga panugutan nga maka-recover anay ang pungsod gikan sa impact sang COVID-19 pandemic kay ban pa nga mga factors sa bahin sa ekonomiya kadungan sa resulta sa nakaligad nga 2022 national and local elections. Apang gipahig sa Press and Public Affairs Bureau o kunang PBAB sa Kamara nga ang naghilapit nga pinilay ang magagamit sang 10 bilyones ka pesos ka pundo gikan naman sa gobyerno. Adugang pa sang PPAB nga sa nasamit nga hagna gipahig ni Almario nga ang napulo ka bilyon ka pesos nga gamiton sa gobyerno para sa duwa ka eleksyon ang sarangpang nga magamit sa mga inisyatibo kaangay sa kailwayan sa mga pumuluyo ka pagbulig sa pagbaton sang pagbangon naman sa bahin sa ekonomiya. Adung pasang Kamara nga santo sa panindugan ni Almario nga ang mga elected kag re-elected officials sang Mayo 9, 2022 nga national and local elections ang makabenepisyo gikan sa eksperyensya sa nagapungko sa karon nga mga barangay kag SK officials particularmente na sa pagpakigbatok sa pandemic. Adugang pa sini nga mangin counterproductive kung islan ang mga barangay kag SK officials sa panibago naman nga mga individual karon nga ang pungsod ang nagatingwa pa lang nga makabangon. Samtang nagpaandam sa Department of Social Welfare and Development akong DSWD Secretary Erwin Tulfo batok sa pagprenda sa mga cash card sa mga benepisyaryo sang Conditional Cash Transfer akong CCT program sang gobyerno. Kadungan sinigin paandam man sini nga ang mga loan sharks ang magapangatubang man sang penalidad kung sila magabaton sang ginaprenda nga mga cards kabaylo sang cash. Ginpayag ni Tulfo nga nakabaton ini sa mga reports nga may pila ka mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilya Pilipino program kon 4Ps ang nagaprenda sang ilang mga cash cards kabaylo sang cash. Bangod sinigin paandaman niya mga loan sharks nga ginadumlian sa layi ang pagbaton sa mga ginaprenda nga cash cards kag sarang nga mapreso ang magabayular diri kalakip man diri ang pagpanahor gamit ang card. Dugang pa ni Tulfo nga madamo na inisang nabaton nga report gikan sa ilang mga himata nga lakip sa 4Ps na tuwi sa mga pagprenda sa mga cards kasubong man ang paggamit sang nagakabaton nga cash subsidy sa pagpanahor kag pag-inom sang alkohol kaya ila man sa karon nga ginalagas sa karon padayon pang ginatingon Padayon pa ang ginatungluan sa DSWD ang listahan sa mga benepisyaryo. Nagpagwa naman sa statement ang dako nga organisasyon sa mga benepisyaryo na tuwi sa plano sang DSWD nga pagtinlo sang listahan sang 4Ps recipients. Pahayag sa mga ini nga ila ginaugyonan ang plano ni Secretary Tulfo nga pagpalo sa mga pangalan sa mga hindi nagakadapat nga miyembro apang nagaapilar man ang mga ini nga himuon ang pagtinlo santo sa matuod nga status kag financial capacity sang kada pamilya. Samtang ginapanugyan naman ni Senador J.V. Ejercito sa national government na maghuman sang comprehensive plan sa food security antes nga magdeklara sa state of agricultural emergency. Ipagwa ni Senador Ejercito ang pahayag matapos ang pila ka mga panawagan sa pagdeklarar sa state of calamity o kung state of emergency. Agud nga ma-address ang narisari nga issue sa sektor sa agrikultura sa pungsod. Sa statement ni Ejercito, tuman ka crucial sang desisyon bangod ang food security ang naangot sa national security. Ganis mas luyag sini nga makahuman sang comprehensive plan antes ang pagpatuman. Adugang pa sini nga dapat man matumod kung ano bala ang importansya sa pagdeklarar sa state of emergency sa bahin sang agrikultura. Samtang nagpasalig man sa pagsuporta ng senador sa bisan anong nga proposal nga igaduso ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagapungko bilang Agriculture Secretary, particularmente na sa bahin sang food security. Kasunod man sini nga ginapanawagan sa Kongreso nga i-monitor ang implementasyon sa bahin sang emergency measures agon nga malikawan ang pagpang-abuso. Sunod pa kay Senator Ejercito, luyag sini nga makakita sa mabaskog nga legislative oversight
May kantanan sa executive implementation sa state of emergency kung sa rin dapat nga panugutan ang mga legislature nga matuman ang ilang nga papel sa siguro naman sa bansang transparency agud hindi maabuso ang ila sining nga gahom. Nagalaw man na senador nga magadiskusyon si Marcos Jr. na tuy sa plano sini para sa sektor sang agrikultura sa sini labing unang State of the Nation address o konsona sa masunod nga Hulyo 25. Nagapati naman ini nga tunan sa tanan nga mga legislators ang priority proposal sang administrasyon sa tiyon nga matag na sa mga may kang tanan sa ahensya sa gobyerno detalyado nga plano. Samtang nagpanawagan ang grupo sa mga manunudlo sa Department of Education o kon DepEd nga pasudlan na ang linibo ka mga bakante nga teaching positions sa pungsod antes pa man ang full resumption sang face-to-face classes, nagpanawagan ang Alliance of Concerned Teachers o kon ACT Philippines sa DepEd nga mag-employ sang 10,000 ka mga manunudlo santo sa ilang nga 2022 National Expenditure Program. Antes pa man ang bulan sang Nobyembre, naghingyo man ang grupo sa DepEd nga mag-hire sang 100,000 kadugang ang mga manunudlo bangod sa karon yara lang sa 800,000 ang mga manunudlo nga naga-cater sa 24 ka milyon nga mga estudyante sa Pilipinas. Suno kay ACT Philippine Secretary General Raymond Basilio, hindi pwede nga magginutok ang mga estudyante sa kada kwarto. Dugang pa sila nga hindi mahimo nga ang isa ka manunudlo ang mag-handle sang kaangay nga kadamuon sa mga estudyante kaya ang isang wala pa sang pandemya. Bangod sini ginapanugyan nila nga madugangan ang sang bisan katunga lang sang karon nga numero ang mga teaching personnel. Ginpahayag pa ni Basilio nga dapat mag-focus sa mga manunudlo sa ilang mga estudyante agud nga masulbar ang learning gap nga tugas ang online classes bangod sa COVID-19 pandemic. Madumduman nga una naman nga nagduso ang Teachers Dignity Coalition sa deferment o kon pag-isol sa pagbukas ang klase sa mid-September o kon sa una nga semana sa Oktubre. Imbis nga sa Agosto, agud nga mahatagan sang nagakaigo nga pahuway ang mga manunudlo kag mas makapreparar sa masunod nga school year. Samtang ang grupo nga nagaapilar man nga makighinunanon kay Vice President Sara Duterte nga muman ang education secretary. Suno kay TDC National Chair Benjo Basas, ini ang rason kung nga nagahingo sila sang mas malawig nga tion agud nga maka-preparar. Sa anong kanapusan nga balita national, nagdonar ang Bureau of Customs so BOC sa Philippine Coast Guard sang 6,357.8 litro sa ila sining nga mga confiscated fuel products. So kung 6,357.8 liters sang fuel products. Payag sang Bureau nga ang turnover ang gipadagan sa Port of Clark Compound tinilikdan nga semana. Sa ito naman sa BOC pinagi sa provisions sa Republic Act No. 10863 ukon ang Customs Modernization and Tariff Act, ukon ang CMTA, kag sa pang-aproba naman sa Tiglikom sa bahin sang Finance o Department of Finance, ang donasyon ang nagatuyo nga makabulig sa PCG sa ila sining nga Maritime Search and Rescue, Safety and Security Operations. Ang mga unmarked fuel ang nakonfiskar sa BOC Port of Clark sa September 2021, pinagi naman sa implementasyon sa Letter of Authority ang gin-issue ni Commissioner Ray Leonardo Guerrero. Ang desisyon gin-issue naman sa port ang nagadeklara sang pag-forfeit sang shipment pabor sa gobyerno bangod sa pagbaylar sa Section 7 sa DOF BOC Bureau of Internal Revenue Joint Circular No. 001.2021. Sa idalom naman sa Joint Circular, ang mga unmarked nga produktong petrolyo, mga may diluted markers, kag may mga peke nga fuel markers, ang masubject sa duties kag taxes kadungan naman sang nagakaigo nga multa kag penalidad. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapauna ng mga balita international. Una kita sa pungsod Sri Lanka. Linibo ka mga anti-government protesters ang nagsulong sa opisina ni Sri Lanka Prime Minister Ranil Wickremesinghe pila ka oras matapos na siya ang ginpangalangan nga acting president. Ginlutsan sa mga pumuluyo ang military defense kag ginsulod ang opisina sang premier
kag nagpatindog sang national flags. Napasuwa naman ang mga kapulisan kag trupa sa militar sa pagpugong sa mga pumuluyo apisan nga gingamitan na nila ini sa tear gas kag water cannons. Pinagi sa television address gimpayag ni Wikri Misinghe nga ginmaduan na sini ang security forces nga ibalik ang kalinong apang ang tropa sa gobyerno ang nakita nga naga-atras na gikan sa iya sini opisina kag ginpabayaan na lamang nga bukas ang gates para sa pagsulod sa mga naga-protesta. Adugang pa ni Wikri Misinghe nga ang mga nagsulod sa iyang opisina ang may tinutuyo nga punggan ini sa pagbuhat sa iya sini nga responsibilidad bilang acting president. Manumduman nga ang pribado nga pulian sa Premier Ministro nga ginsunog man sa Sabado kasunod sa pagkuha sa mga protesters sa pagkontrolar sa opisina kag balay sang presidente. Panindugan ni Wikri Misinghe nga hindi nila dapat gubon ang konstitusyon kag hindi dapat nga panugutan nga mag-take over ang mga fascists. Panawagan sini nga dapat untato na ang parasahan nga pagpamahog sa demokrasya sa bayan sang island nation adungan sa dapat nga pagbalik sa mga state buildings agin okupar sa mga protesters. Ang tikang sa mga protesters nga pagsulong sa opisina sa Prime Minister ang halos kaangay man sa ginbuhat nila pagsulong sa balay ka opisina ni President Gotabaya Rajapaksa sang Sabado nga nagresulta sang agod nga ini ang gileon nga magpalagyo gikan sa pungsod kahapon. Samtang kadto naman kita sa United Kingdom, ginpahayag ni UK Prime Minister Boris Johnson kahapon sa atubang sang Parliament nga magabiya ini sa opisina nga naka-head-held high apesar pa sa pagbagsak sang iyang liderato bangod sa madamo nga iskandalo. Gin-criticize ni Labour leader Keir Starmer ang manugpanaog sa pwesto sini nga kasumpong sa ginpatigayon nga weekly Prime Minister's question session kung sa din gintawag sini si Johnson nga totally deluded to the bitter end nga ani naman sang paghinugyaw gikan sa benches sang oposisyon. Kalakip man sa gintutukan ni Starmer ang mga Tory members of Parliament o kon MPs nga nagaengkwentro hanay para sa pwesto bilang Prime Minister. Kalakip na ang kwalipikado nga issue sa taxes sang manggaran nga frontrunner nga si Rishi Sunak. Ang session ang ginumpisahan naman sang pagpagwa sang akig nga speaker kanday Kenny McAsel kaga Neil Hanvey nga parehas gikan sa Scottish Pro-Independence Party nga ALBA matapos nga sila ang naglunsyar sang pagprotesta. Ginexpektar nga ini ang ikaduha sa pinakaulihi nga pagpakita ni Johnson sa session of questions antes magsarado ang parliament para sa summer samtang ang Tory Party ang mag-elect naman sang panibag-o nga leader. Apang panugyan ni Johnson nga dapat ma-elect ang panibago nga leader by acclamation antes o kung sa masunod nga semana. Kag ini na ang mahimo sini nga ulihi nga pagpakita sa weekly ritual. Sa tion nga ang nabilin nga duha ka kandidato ang makahuman sang kasugtanan. Nagumpisa nga magguba ang premiership ni Johnson matapos nga ini ang natukiban nga nagbayular sang pila ka coronavirus regulations pagi sa sunod-sunod nga mga party nga patigayon sa iya nga Downing Street office. Sa anong katapusan nga balita international, liton kita sa pungsod China. Naka-record sang tuman ka init nga heat waves sa malapad nga Yangtze River Basin sa China kahapon nga nag-apekto sa mga mega cities gikan sa Shanghai padulong sa Chengdu nga dako ang populasyon. Mas sobra 90 ang mga red alerts ang pinakamalala sa 3 ka level nga warning system kun nga nagaigo naman sa kapindos 1,000 kilometros gikan sa Yangtze Basin. Ang commercial capital sa China nga Shanghai ang nag-issue naman sa ikaduwa nga red alert sa sulod sang 4 ka adlaw. Kung sa diin ang temperatura ang naglapaw sa 40 ka degrees Celsius o kung 40 degrees Celsius. Bangon sinigin paganhagan o kung ginuntat naman ang mga construction kay ban pa nga outdoor activities sa idalom sa red alert nga tuman kalaka matabo sa maragtasang Shanghai nga may 25 milyones ka populasyon. Ang probinsya sang Zhejiang sa sur nga bahin sang Shanghai ang nag-issue naman sa record nga 51 ka mga red alerts sa sulod sa isa ka adlaw. Kung sa diin may mga individual nga gindala sa hospital ang mayara man sa nadulaan sa kabuhi bangod sa heat stroke. Santo sa Chinese weather watcher ka lapnago na malawi kag tuman ka init ang heat wave sa sulod na sa 30 kadlaw kag bangon sa mataas nga demand sa bahin sang air conditioning. Nalabot naman sa mga power grids sa 7 ka probinsya ka riyon ang record high nga load.
Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagpanawagan ng isa ka grupo sa gobyerno nga pahanugutan ng mga pandesal bakery sa komunidad nga magpasaka sang presyo sa panindugan nga nagakapatay na ang industriya bangod sa padayon nga pagsaka sang presyo sang raw materials nga ginagamit agon makahimo sang masami nga ginapamahaw sang mga Pilipino. Santo sa Philippine Federation of Bakers Association, dapat panhugutan sang gobyerno ang mga bakery sa komunidad sa pagpasaka sang presyo sang regular pandesal sa 4 pesos, samtang 8 pesos naman ang jumbo pandesal. Suno kay Chito Chavez, nagpamaba sang grupo nga hand-to-mouth operation lamang ang pandesal community bakers o kon bakeries. Payag sini ang ginakita nila sa isa ka adlaw ang ginagamit nila sa pagbakal sang ingredients para sa masunod nga adlaw, kag wala sila sang dako nga stock room para sa harina, mantika kag kalamay bangod magagmay lang ang ilang nga mga bakery. Dugang pasini nga sa pagsaka sang presyo sang harina, mantika kag kalamay, ginakinahanglan man nga makatipon sa magagmay nga mga bakery sang ilang nga pangbakal sang supplies para sa masunod nga semana o kon sila ang mamerdihan. Tuman kadako ang nangin pagsaka sa presyo sang trigo, subong nga tuig bangod sa supply shortage tugas ang invasion sang Russia sa Ukraine. Santo sa Asosasyon ng Panaderong Pilipino, ang community bakers ang nagasukot sang 2 pesos tubtob 2 pesos ang 50 sentimo sa kada pandesal apang mabudlay para sa mga ini nga masustener ang ilang operasyon o kon ang kalidad sang ilang nga mga produkto. Bukod sa nagataas nga presyo, yara nasa 20 to 25% sa mga community bakers ang nagsarado, kagang iba na nagbuhin sa mga panadero. Ang grupo ang nagaapilar man sa assistance gikan sa gobyerno. Hingyo ni Chavez nga buligan sila sang Department of Trade and Industry o kon DTI sa pagpaathag nga magagmay nga mga bakeries ang nagkakinahanglan niya magpamahal sang presyo sang pandesal, kag hingyo man sa mga ini sa mga konsumidor nga sila ang tani mahangpan. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 31 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 17 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 3 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos. Samtang ang euro may baylo nga 56 pesos and 52 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded may valor nga 81 pesos and 55 centavos to 82 pesos and 5 centavos. Ang premium may valor 82 pesos and 30 centavos to 84 pesos and 74 centavos. Samtang ang diesel may valor nga 86 pesos and 61 centavos to 87 pesos and 11 centavos. Kag sabay naman sa aton sini nga showbiz news, wala na dayon ang meet and greet event sang Hollywood singer na si Nicki Minaj sa London sa United Kingdom matapos ang pagluntad sang overcrowding o kuntuman nga pagdagsa sa mga supporters o kun sa mga fans ni. Sa isa ka video sa Twitter, makitaan nga gindumog sa mga fans ang salakyan sa American rapper, songwriter antes man ini makaabot sa venue. Naglagas man sa mga supporters ang salakyan nga ginaligar ginasakyan ni Nicki Minaj. Santo sa Camden Police, gintawag sila sang venue staff bangod sa problema sa overcrowding. Nibulaan nga nagpadulong si Nicki Minaj sa United Kingdom para sa isining special appearance sa Wireless Festival o sa rin kabay ng singer sa maragtason nga all-female headliners sang amo nga show. Samtang sa ato naman nga Bombo Hot News, karon nga bakasyon, partikular na sa mga estudyante. Madamo sa aton ang nagabakasyon agad maka-enjoy antes pa man ang pagbukas sang klase. Apang karon nga lapnagon ang balatian nga gindugangan pa sang pag-ulan-ulan. Paano bala naton mapasanyog ang aton nga immunity agad nga kita ang makalikaw sa balatian? Wala sa aton ang may luyag nga may balatian kadungan sang aton nga well-deserved nga bakasyon. Gani dapat man nga panumdumon nga may nakaigo nga mga tikang agad nga malikawan ang mga sintomas. Kalakip sa 5 ka mga nagapanguna nga mapuslanon nga travel tips agad nga may improbar ang immune system amon pagpabilin sa nga hydrated. Kay pag-inom sang madamo nga tubig, ini agad nga malakalikaw sa dehydration kasubong man ang pagnubo sang blood pressure levels, mabulong ang kauhaw kag pag-dry sang panit, hilanat kag iban pa nga partikular na kon magbiyahe padulong sa mainit nga mga lugar. Dapat man nga siguruhon sa ang ginkuhaan sang tubig agud nga makalikaw sa mga contaminated o kon untreated water nga makatugas ang diarrhea, pagpalanuka kag pagsakit sang tiyan.
Kalakip man sa dapat nga dumdumonan ng kaigo nga tulog. Inibangod makapoy ang pagbiyahe gan isamtang may tsansa. Mas maayo nga magkuha na sang high quality sleep antes pa man ang pagbiyahe agod niya maka-recharge kag ma-refuel ang lawas. Ma-address man ang kakulang sang tulog pinagi sa pag-iban sang oras sa paggamit sang gadget. Pagsuksok sang mask o kon air plug sa pagpatay sang suga sa pagtulog. Kasubong man ang pagdala sang travel pillow sa pagbiyahe. Ginapanugyan man ang masami nga paghugas ang kamot samtang yara sa biyahe agud nga malikawan ang akon makalikaw sa kontaminasyon. Kasubong man ang pagbalon sang alcohol o kon sanitizing wipes. Dapat man nga panilagan ang ginakaon kay magdala sang vitamins kay mga bulong kaangay sang para sa acid reflux, motion sickness, allergy symptoms, diarrhea kag sa hilanat. Sa aton naman balitang espesyal, madamo sa aton ang nahuyog no sa pila ka mga bagay-bagay kaangay na lamang sa relo gani nagatipon kita sini. Collection watch no. Apang sa karon nga naga-moderno na ang panahon kanagadamo na mga magagmay kanaganipis na ang version sini kaangay lamang sang Richard Mille RM Up-01 Ferrari ang pinakababagong nga pinakamanipis nga mechanical wristwatch sa bilog nga kalibutan. Kay ini ang mayara lamang sang kadamulon nga 1.75 millimeters. Imagine no, 1.75 millimeters. Ang frame sini ang gamay kag ang presyo ni nagdangat hindi gamay ha kundi $1.88 million. So, nipis-nipis, gamay-gamay, pero dako-dako ang presyo, no? Ini ang ginhimo kasunod sang kompetisyon sa tunga sa mga nagahimo sang relo. Sa tuig 2018, ang world record ang nakuha sang Piaget Altiplano Ultimate Concept nga may kadamulon nga 2 millimeters. Apang antes man sini nagpagwa ang Octo Finissimo Ultra, isa ka mechanical wonder nga may kadamulon nga 1.8 millimeters. Apang madasig lamang ini nga nadula lungod ang Swiss watchmaker nga si Richard Mille ang nagdesisyon nga hiwaton sini ang partnership sa Ferrari pagi naman sa paghimo sa mas manipis nga mechanical wristwatch amo ining RMUP-01 Ferrari nga may kadamulon nga 1.75 millimeters. Ini ang ginhimo sa grade 5 titanium nga nag-feature sa ultra thin mechanism. Ini ang ginisyon naman in collaboration sa watchmakers nga Audemars Piguet kag Renaud and Papi. Ang relo nga mayara sang internal mechanism ay naghimo sang thin, thick nga may kadamulon nga 1.18 millimeters. No? Do sa pizza, balabong bozalde, no? Kung manipis kag nagaragumo na mita. Sa piyak sang kanipis ni ang Richard Mille RM Up-01 Ferrari, ang waterproof kamayara sang acceleration nga 5,000 Gs. Mayara ba nini sang 45 oras nga power reserve nga nagasanto sa 4Hz higher frequency. Philippine Standard Time, 48 minutos na ang nakalipas o 43 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Ditong kita sa aton siniyang lakat sa panahon. Alas 3 subong nga kagahon ang low pressure area o kung LPA ang nasipatan sa 185 kilometers sa west-northwest sa Itbayat sa bahin sang Batanes. Ang southwest monsoon ang makaapekto naman sa western section sa northern and central Luzon. Ang Ilocos region, Bataan kag Zambales ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguob tugas sang southwest monsoon. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal umon tubtob sa magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang nakatundan nga bahin sang Luzon ang makabatsyag naman sa makasarangan tubtob sa mabasko nga huyop sa hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob na bagatnan ang baybayon ang may kasarangan tubtob sa mabaskog nga pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang pungsod na makabatsyag naman sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sa hangin padulong sa magatnan nakatungdan tubtob na bagatnan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan ang pagbalod. Sabay naman sa aton sining mga temperatura sa Metro Manila, yara ini sa 26 to 33 degrees Celsius ang atad sa temperatura
11% ang tsansa nga magaulan kag ang hangin yara sa kabaskugon nga 0 km per hour with periodic clouds. Samtang sa lawag, 25 to 32 degrees Celsius ang hantad sang temperatura. 73% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na makibasgon niya 2 km kada oras with overcast clouds. Sa bahay naman sang Cebu, yara ini sa 24 to 32 degrees Celsius ang hantad sang temperatura. 84% gid ang tsansa nga magaulan kag ang hangin yara sa kabaskugon nga 0.8 km per hour with broken clouds. Sa General Santos City, 23 to 31 degrees Celsius ang hantad sang temperatura. 91% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na makibasgon nga 1.3 km per hour with scattered clouds. Dili naman iya sa syudad sang Bacolod, 24 tubtob 32 ukon 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 87% ang tsansa nga magaulan diri, no? 87%. Kag ang hangin yara sa kabaskugon nga 2.5 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak la 5:33 subong aga kag magatunod la 6:15 karon sa gabi. Philippine Standard Time 44 o kon 45 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo kagaboyad to. Ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes petsa 14 na kita sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Kag by the way standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw na Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis, may tigulo, pag-eskwela. Matapos ang 2 ka tuig nga pandemya, Jol sigin paansira nila, manunudlo hindi ganit nila makilala. Apang sang ulihi nakatapos kay nakamarcha. Wala man naton ginapangayo ini nga sitwasyon nga naghatag kabudlayan sa aton edukasyon. Apang paghimakas nila ila ginpadayon, agud lang malabot sa kabuhi ang ila ginahandom. Ginapasalamatan gid naton ang aton mga manunudlo. Ila binagid sa mga ginikanan sang dako. Kuha kag duluong sang modyul sang ila kabataan. Maski papaano makakuha sang kinaalam agud sa mga handom mangin palaagyan. Kabay pa ngayon nga graduasyon, maghatag pagid sa kabataan sang inspirasyon. Apisar sang kabudlayan nga ila nahiangkon ang pag-eskwela ilagid pagatapuson. Ang ini nga pauna-una ang pananawan naging padala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. So, sang nabilin antas ang alas sa Shata Saga.
Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes Pet sa 14 sa bulan na sang Hulyo sa mga tig 2022. Ikadua na ning adlaw sang Webes sa ikatatlo o sa ikapito nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupod ang inyong alagad si Bombo Erlinda Bayonita. Updanan kita hasta las 7 ang atak na sa mga aga sa udalong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalagipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Sa sulod sang makabulan sa mga 2022, suputan na ang numero sa mga wanted nga mga persona or mga persona nga wanted sa aton sa nakasuguan ng nadakpan sa aton nga mga otoridad pinaagi sa pag-serbay sa ila sa mandamiento de arresto. Nagadangatan na sa malapit 3,000 ang numero sa mga wanted persons nga nadakpan halina sa Aklan, Antique, Capiz, Iloilo City, Iloilo Province, Bacolod City, Province of Negros Occidental, and then sa Maya Provincia, San Guimaras. Ano nga breakdown na sini Bombo Carla May Defensor sa report? Kamin. Yes, Bombo Orlin, so nagdangat sa 2,992 ka mga wanted person ang mga nagkaladakpan sa Pier 06 sa 6 ka bulan sa sulod sa 2022 Bombo Orlin. So mayara sang 488 nga na-classified as sa most wanted person, 2,485 ang na-classified sa other wanted persons sa Bombo Orlin. So ang mga most wanted persons nagikan sa Negros Occidental amo ang mayara sa pinakataas nga nagkaladakpan sa most wanted persons sa Bombo Orlin nga mayara sa naka-record sang 170 ka mga nagkaladakpan. Sa Iloilo Province 98, sa Bacolod is 72, sa Capiz 42, sa Antique 31, Iloilo City 28, sa Aklan na 27, sa CIDG Regional Field Unit mayara sang 14, kag sa Guimaras mayara sang 6 Bombo Orlin. So sa other wanted person naman sa ang Negros Occidental sa gihapon ang nakaangkon o kung may nadakpan nga pinakadamo Bombo Orlin nga mayara sang naka-record nga 1,330, Iloilo Province 394, Bacolod City 216, Aklan 117, Capiz 112, Antique 103, Iloilo City kag ang CIDG RFU mayara sang 89, tag 89 Bombo Orlin kag ang Guimaras may ara sang 54. So amo ni ang breakdown sang 992 ka mga wanted persons nga nagkaladakpan sa sulod sang 6 ka bulan subong nga tuig 2022 sa Bombo Orlin. Ay man ang Negros Occidental kaya maintain na nato na bala ang record no Bombo Carl nga mayara sang pinakamadamo. In fact sa mga implementation nagligad sa election na gun ban diri man sa ato na may pinakamadamo nga mga na-apprehend. So meaning nga nagatrabaho ang mga pulis. Yes, Bombo Orlin, so man na gani ang rason kung nga yara sa gihapon ano man kabulan nga nagapanguna ang Negros Occidental sa upper Bombo Orlin no o kung na sila sa gihapon ang yara sa top ang Negros Occidental bangod nga madamo sa ila o kung madamo ang ila sini nga nagkaladakpan isa sila sa gihapon sa unit performance evaluation rating sila ang nagapanguna Bombo Orlin. Okay. Yes, sa Bombo Orlin, samtang Pilason na isa kalalaki sa nagaluntad nga pagpanglabo sa area sa Purok Kalubihan, Barangay Bulanon, Sagay City, Negros Occidental. Ang biktima diri amo ang kilala kay Antonio Abayon. Antonio Abayon, 45 years old, kag residente sa nasambit nga lugar. Ang suspetsado diri amo ang kilala kay Jovito Amakna. Jovito Amakna, 56 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar, Bombo Orlin. So sa pagpangusisa o sa investigasyon sa kapulisan, sa Sagay City Police Station, ang suspetsado yara sa idalom sa makahulubog nga ilimnon Bombo Orlin o kung na-influensya sa makahulubog nga ilimnon sa mayara ini sila argumento sa biktima Bombo Orlin sa hinali na lang nga pagwa sa bladed o kon bolo ining suspetsado kag labo gali Bombo Orlin labo ang biktima sa
iya sining nawala nga tuhod Bombarlin. So madamo sang naangkon nga pilas ang biktima ag sige layon gindalaman ini siya sa malapit nga ospital para bulngon Bombarlin, and then naaresto man ini nga suspect sa doyari ini siya subong sa kustudiya sa Sagay City Police Station for proper disposition na Bombarlin. Okay, why nagapadalit no mo Carl? Yes, Bombarlin na misubong nga aton sini nga tiempo Bombarlin no, ti madamo makita diri may makitaan nga mga naga-jogging diri sa area sang Lagun ay ti maayo gid ang panyempo naton subong nga aga Bombarlin. Medyo magulo adlaw, mainit naman. Amo gid gani Bombarlin no, mga magtungtong alas 7 gid ti o kung baga 7:30 masakit na ang init Bombarlin. Okay. Sige, Mamo Carl, thank you gid. Bombarlin na may nag-report gikan sa patrolyo ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. 2 minutos sa Banwa ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Standby ka mo dugay-dugay, magasulod ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ikalabing-4 na ho sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Bongbong Marcos wala na raw nararanasan na sintomas ng COVID-19 at inaasahan na magtatapos ang kanyang isolation sa araw ng Biyernes ayon sa Office of the Press Secretary. At sa sports news naman, si Donnie Ahas Nietes nagpasalamat sa mga Pilipinong patuloy na sumusuporta matapos na matalo kagabi. Mahigpit na seguridad inihahanda na kaugnay ng nalalapit na unang zona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang Manila Archbishop Advincula muling nabigyan ng bagong pwesto sa Vatican. Lalawigan ng Antique, nirekomenda na ho na isailalim sa state of calamity dahil sa paglobo pa rin ng dengue cases. At St. ang Sri Lankan President sinalubong ng kilos protesta pagdating sa Maldives. Sa ating dagdag na balitang palakasan, Gilas Pilipinas coach Chat Reyes paggaganahin daw ang bench players matapos na talunin sila ng bansang Lebanon. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Wala na umanong nararanasan o nararamdamang sintomas ng coronavirus si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. habang ito ay naka-isolate sa Palasyo Malacanang. Batay nga sa lead doctor na sumuri sa kalusugan ng Pangulo na si Dr. Samuel Zacate, nitong Miyerkules ay wala ng ubo, wala na ring lagnat at pagbara ng kanyang ilong at paghinga na dating naranasan nitong mga inisyal na araw ng magpositibo sa naturang sakit at nagkaroon
ng mga sintomas ng naturang sakit. Ayon nga sa obserbasyon ng kanyang manggagamot, normal ang vital signs at wala ng respiratory distress. Sinabi naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na inaasahan din na matatapos sa araw ng Biyernes at 15 ng Hulyo ang isolation ng Pangulo kung hindi na makakaranas pa ng ilang sinyales at mga palatandaan ng COVID-19 at hindi na magkakaroon pa ng lagnat sa susunod na 24 na oras. Ayon pa sa Press Secretary, natapos na rin ang Pangulo sa kanyang medication at handa nang bumalik sa kanyang physical na aktibidad at yung engagement. Pero kukumpletuhin pa rin daw ng Pangulo ang kanyang 7-day isolation period alinsunod na rin sa protocol ng Health Department. Nauna rito mga kabombo, nagpositibo sa COVID-19 si Pangulong Bongbong Marcos noong 8 ng Hulyo. Bagamat patuloy pa rin ang pakikipagpulong nito sa pamamagitan ng teleconferencing sa mga miyembro ng kaniyang gabinete. Bombo Sports News. Kuha tayo ng update mga kabombo. Ano naman kaya ang naging reaksyon nitong si Donnie Ahas Nietes doon sa kinalabasan ng kanyang laban sa bansang Japan at yung kanyang katunggali na isang Hapon? Ano kaya ang masasabi nito? Magretiro na kaya siya o ano pa? Mga plano. Alamin natin yan sa naging panayam ng Bombo Radio Vegan. Bombo Dennis, Bombo Ever na sumuporta sa kanyang laban kontra kay sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Nietes, aminado umano ito na nagkulang sa kanyang naging performance kung kaya't naunahan ng Japanese boxer na makakuha ng puntos sa kanilang laban. Nagkamali umano ito sa kanyang galaw na laging umaatras at hindi naging agresibo sa Japanese champion dahil hinihintay ni Nietes na makapasok at makapagbitaw ng maraming suntok si Ayoka upang ma-counter ito. Anya umiiwas at tumatakbo si Ayoka at bumibitaw lamang ng jab at straight punches. Dagdag pa ni Nietes na nahirapan umano ito noong pumasok ang round 10 nang nagkaroon ito ng cut sa kanyang kilay at mapuruhan ng kampiyon. Sa ngayon, wala pa umanong plano si Nietes dahil bahala na ang kanyang manager kung mabibigyan pa ulit ng laban. Ating pakinggan ang tinig ni Donnie Ahas Nietes. Nakamali ko sa moms ko, palagi akong napatras, dapat ako ang dala sa laro. Hinihintay ko sana makapasok siya, marami sa suntok para maka-counter ko. So, hindi, nag-jab-jab siya tapos jab straight. Kulang talaga sa pressure yung yung plano namin. Nung mga 10 rounds yata yun, nung nagka-cut na ako, tapos natamaan ako dito sa sa likod. Medyo nasakit yung natamaan yung yung liver. Ayun, parang hindi na talaga ako magpasok sa kanya. Nauna, nagpapasalamat talaga ako sa lahat-lahat ng mga Pilipino dyan, sa Pilipinas, sa puta nila. At of course, dito sa Japan, maraming Pilipino na nanonood. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo JR Cuevas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at ang undisputed number 1 sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radio. Bombo! Ay, teka lang, Bombo JR, wala bang nabanggit siya o himig na parang gusto niya nang magretiro, yung kanyang ibang plano, maliban dun sa kanyang naranasan na hindi niya inaasahan na gano'n yung magiging resulta? May nabanggit ba siyang pahiwatig man lang na posible na siyang magbaba ng kanyang, tapusin yung kanyang boxing career? Sa aming naging panayam, Bombo Dennis, yan nga ang isa sa ating mga tinanong kung saan nga ang sabi niya, hihintayin niya kung mabibigyan pa siya ng susunod na laban at magpapahinga Bombo Dennis ng 1 buwan at pagkatapos ay babalik ulit ito sa training Bombo Dennis. Sige, kikibalita pa tayo kung ano pang mga development dito. At mamaya ay subukan naman natin dun sa pamilya nitong si Donnie Nietes. Maraming salamat, Bombo Radio Vegan, Bombo Alberto Cuevas Jr. Sa iba pang balita.
Mayroon namang 78% ng mga Pilipino ang nagsabing sila ay kontento sa pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Social Weather Station o SWS survey na mayroon lamang 13% ang nagsabing hindi sila kontento habang 9% naman ang hindi makapagdesisyon. Isinagawa ang survey na ito mula noong Abril 9 hanggang 27 sa pamamagitan ng face-to-face interviews. Meron namang 1,444 na pong mga adults ang lumahok mula sa Metro Manila, Mindanao, Visayas at ng Luzon. Halos lahat ng lugar kung saan isinagawa ang survey ay tumaas ang satisfaction ratings ng dating Pangulo. Nagkaroon lamang ng pagbaba mula sa dating excellent ay naging very good lamang sa mga college graduates, subalit sa kabuang education groups naman ay mayroong very good ratings na nakuha si dating Pangulong Duterte. Oras natin sa buong kapuluan, 7 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Abangan ho mamaya, may mga mambabatas na nagsasabing hindi akma yung pagdedeklara ng State of Agricultural Emergency. Sa kabila ho yan, ang mga isinusulong naman ng ilang miyembro ng gabinete ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa dagdag pang mga balita, nagbigay ng babala si Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo na maaaring makulong ang mga nagpapautang na tumatanggap ng isinanlang Pantawid Pamilyang Pilipino Program or yung 4-piece cards. Kasunod na rin ito ng mga impormasyon na may mga miyembro daw ng 4-piece na nagsasangla ng kanilang cash cards sa mga loan shark kapalit ng kanilang utang. Sinabi ni Tulfo na nasa 40% ang sinisingil ng mga nagpapahiram mula sa kabuuan ng makukuhang halaga kung kaya't nababawasan ng malaki ang ibinibigay na monthly assistance mula sa gobyerno sa mga benepisyaryo ng 4-piece. Paliwanag pa ng kalihim, labag ito sa batas at titiyakin nila na sa kulungan ang bagsak ng mga gagawa nito. Plano rin ni Tulfo na tanggalin sa listahan ng 1 milyong benepisyaryo na hindi kwalipikadong tumanggap ng cash aid mula yan sa gobyerno. Ilang ekspertong dayuhan na rin ang nakapuna na maraming benepisyaryo nga ng cash aid sa Pilipinas na hindi naman tunay na kwalipikado. Samantala, kakailanganin ng kabuuang 6.8 billion pesos na pondo para magawa ang malaking bilang ng mga backlog sa license plate ayon huyan sa Land Transportation Office. At aminado si LTO Officer in Charge Romeo Vera Cruz na malaki ang kasalukuyang backlog para sa plaka para ho ito sa four-wheel vehicles pati na sa mga motorsiklo. At tanging ang Kongreso ang makapagbibigay ng pondo para matugunan ito. Ayon sa LTO official, walang problema pagdating sa produksyon ng mga plaka dahil mayroon naman anya na planta na talagang gumagawa ng modernong mga plaka. Kayang-kaya naman anya na matugunan ang backlog para sa mga plaka basta't mayroong pondo na nakalaan para dito. Samantala, sa iba namang mga balita, ang panukalang government right-sizing o pagsasaayos sa mga ahensya ng gobyerno, suportado yan ng ilang mga kongresista. Alamin naman yan sa nakalap na report ni Bombo Anali Sobirano. Suportado ni Marikina 2nd District Representative Stella Luz Kimbo ang Administration Policy on Government Right-Sizing at sang-ayon din ito sa pahayag ni Department of Budget Management Secretary Amena Pangandaman ang pagsasaayos sa mga ahensya ng gobyerno nang sa gayon makaipon ng pondo ang pamahalaan. Sinabi ni Kimbo na kilala ding ekonomista ang pagtitiyak na ang burokrasya ay sapat at mahusay na pinamamahalaan na may rationalized na mga tungkulin ay makatipid ng bilyon-bilyong halaga ng pera ng mga tao na maaring magamit upang suportahan ang mga programa sa pagbawi ng ekonomiya at ang pagkakaloob ng mga pangunahing serbisyong panlipunan. Ayon sa mambabata, sa ilalim ng 2022 General Appropriations Act, ang personnel services ay nagkakahalaga ng 1.4 trillion pesos o 28% ng kabuuang
ang budget. Kahit na ang dagdag na pagbawas sa kabuang halaga ng payroll ay maaring magbigay ng malaking pondo para sa mga kinakailangang hakbangin, kabilang ang mga subsidy sa gasolina at ayuda para sa mga magsasaka at mga MSME. Paliwanag ni Representative Kimbo, ang right sizing ay nangangahulugan na ang bilang ng mga posisyon ng kawani sa gobyerno ay sapat upang matiyak na ang lahat ng mga mandato ay natutupad sa pinakamababang posibleng gastos. Naniniwala si Kimbo na ang pangunahing hakbang para sa pag-right size ay dapat sa pamamagitan ng e-governance. Panahon na rin anya na maging digital ang gobyerno. Maraming mga inefficiency sa pamamahala ang maaaring matugunan ng isang digital pivot. Anya, ang pagiging digital ay nagbibigay daan para sa isang mas mahusay na paghahatid ng mga pangunahing serbisyo. Paliwanag pa ni Kimbo, ang right sizing ay hindi tungkol sa pagputol ng mga trabaho, ngunit tungkol din ito sa paglikha ng mga bagong trabaho na mas kapaki-pakinabang sa isang digital na ekonomiya. Kaya panawagan ni Kimbo sa gobyerno, unahin ang patakarang ito sa unang 100 days. Samantala, nag-courtesy call naman si P3PWD Party List Representative Rowena Guanzon kay House of Representatives Secretary General Leandro Mendoza. Nagpulong din ang dalawa. Pakinggan natin ang pahayag ni P3PWD Representative Rowena Guanzon. Good morning. We are here in the House of Representatives with the Secretary General, Mark Leandro Mendoza. And I have signed all the documents here, and I'm so happy to meet my colleagues. I met party list Congressman Rem Noel and others, and I look forward to working with my colleagues in this Congress. At so ulitin, maraming salamat po sa suporta nyo sa akin at sa P3PWD. At sa 3 taon po na magtatrabaho ako dito sa Kongreso, ay makakaasa kayo na ibibigay ko ng buong katapatan at husay ang makakaya ko para sa karapatan at kabutihan ng mga persons with disability, mga senior citizens, may mga chronic illness at may mga batang may special needs. Sa ulitin, mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 14 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Kuha naman tayo ng update mula dyan sa matas na kapulungan ng Kongreso. Yung panukala daw na magdedeklara ng State of Agricultural Emergency ay kinukontra ng ilang mambabata. Salamin ho natin ang update mula kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, live tayo ngayon dito isang palengke sa Bangkal dito sa Makati City, kung saan ay makita sa aking background yung mga abalang-abala na mga tindero at tindera, kung saan ay mabili pa rin yung mga produktong pang-agrikultura gaya ng karne ng manok, karne ng baboy at mga isda at gulay. At meron nga na ilang mga panukala na magdeklara ng State of Agricultural Emergency, bagay na kinokontra o kaya ay merong mga reaksyon yung ilang ating mga mamabatas at ibang sektor. At kaganyan niyan ay hindi binigyan diin ni Senator JB Ejercito na dapat bumalangkas ang national government ng isang comprehensive plan on food security bago magdeklara ng State of Agricultural Emergency. Bilang reaksyon ito sa ilang panawagan sa Malacanang na magdeklara ng State of Calamity o State of Emergency para matugunan ang mga issue sa agricultural sector. Sinabi ni Senator JB, bagamat napaka-crucial ng food security
Security sa National Security, nais niya munang makita ang komprehensibong plano ng gobyerno. Sa kabila nito, nilinaw ng senador na kanyang suportahan ang lahat ng panukalang magbibigay kay Pangulong Bongbong Marcos ng mas malawak na kapangyarihan para tugunan ang mga agricultural problems sa bansa. Sakali aniyang magdeklara ang State of Agricultural Emergency, dapat mahigpit na i-monitor ng Kongreso ang pagpapatupad ng emergency measures para maiwasan ang pag-abuso. Unang inihayag ng pambabatas sa panayam ng Bombo Radyo na dapat ipatupad ang mga batas laban sa agricultural smuggling na nagpapahirap sa ating mga magsasaka at sumisira sa kanilang kabuhayan. Narito pa, balikan natin yung naging pahayag ni Senator JB sa panayam ng Bombo Radyo. Therefore, a heinous crime ang sino mang magsasagawa ng large-scale agricultural smuggling. No? Dahil pinapatay niyan ang hanap buhay ng ating mga magsasaka from rice, from bigas, asukal, kamatis, bawang, sibuyas. Ngayon po, pati naman yung pati po galunggong, no? Ay kawawa naman yung mga mangingisda, no? So, pasado na po 'yan ang nakakalungkot ng Bombo Gerald. Yan yung bahagi ng panayam ng Bombo Radyo kay Senator JB Ejercito. So abangan natin, Bombo Dennis, kung merong mga magpapanukala sa darating na 19th Congress kaugnay sa pagdedeklara ng Kongreso ng tinatawag na State of Agricultural Emergency o kaya ang inisyatibo ay manggagaling mismo sa Executive Department, partikular kay Pangulong Bongbong Marcos, Bombo Dennis. Dahil ito ay kumbaga masalimuot na usapin at kailangan mabalanse yung kumbaga mga nagpapanukala, ganoon din yung mga kumukontra rito, Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, Bombo Raymond, kumusta naman yung obserbasyon nyo dyan sa mga mukhang talipa pa yung kinaroroonan yung lugar, Bombo Raymond, yung presyuhan ng lalo na yung itlog, yung agricultural products, ika nga, no? Kumusta naman ang presyuhan sa kasalukuyan? Dahil may mga lumabas, initial na ulat, na nagmahal yung presyo ng itlog at iba pang mga produkto, Bombo Raymond. Well, sa ngayon ay may mga nagbebenta, depende sa laki, may mga 8 pesos, 10 piso, pero hindi pa naman umaabot doon sa punto na sinasabi na 15 pesos na kada itlog, Bombo Dennis. Yung manok naman ay pumapalo dyan sa may mga 180 hanggang 200 pesos kada kilo. Pero marami yung ating mga kabayan ay tingi-tingi na lamang, kumbaga kung mamili, mayroon yung puro mga pakpak, o kaya may mga ribs lang, yung pang tinola. So, kumbaga, kanya-kanyang diskarte para makatipid, makapag-budget, Bombo Dennis. Yun yung mga ginagawa na lamang na diskarte. Pero yung supply, so far dito sa aking kinalalagyan sa may bangkal sa Makati City, ay wala namang problema. At makikita natin sa aking background na, kumbaga, masasabi natin na stable yung supply ng mga manok at iba pang mga produktong agrikultura dito. Yun nga lang, matalipa pa kasi, so we expect na medyo mas may kamahalan kumpara doon sa mga malalaking mga palengke o yung mga bagsakan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Live mula rito sa Bangkal sa Makati City, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating update, yan huy tungkol sa presyo at yung looming na sinasabing problema sa agricultural products at yung pagdideklara ng state of emergency hinggil ho dyan. Ayan, iba't ibang reaksyon ang atin hong nakalap. Samantala, may mga nagpapanukala naman mga kabombo dahil hanggang next week na lamang ho yung registration para sa mga bagong butante, yung magpapa-reactivate. O nga pala, paalala natin, kayo ho'y magtungo na sa mga tanggapan ng COMELEC
Pero ito mga kabombo, may panukala na gawing mas mababa yung edad ng mga magpaparehistro, magiging qualified na mga botante. Medyo kakaiba yung mapag-usapan itong bagay ho na ito. Pero mainam ho at makakausap natin sa linya ng komunikasyon ang isang public interest lawyer, si Attorney Ariel Inton. Sa Bombo Radio Philippines, si Bombo Dennis Hamito po ito together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po, Attorney. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay sa Bombo Radio. Unang-una, bakit po ninyo isinusulong yung mas mababang voting age? Ibig sabihin, mas mababa dun sa 18 anyos na ngayon ho pinapayagan ng ating batas, Attorney. Okay, alam nyo, Boss Dennis, sa ibang bansa ay iba-iba ang voting age, no? Sa iba ay 18, iba 17, iba 21, iba 20. Pero meron pong mga bansa na 16, katulad ng Scotland, Cuba, no? 16 years old. Indonesia is 17. No? Ngayon, sa Pilipinas po, ang kasaysayan po ng voting age ay ganito rin. No? Una, ito ay 21, no? 21 years old. And then, noong 1971, na nagkaroon po tayo ng constitutional ng bagong konstitusyon ay ginawang 18 and then carried on to no 1986 constitution na 18. Ngayon nung panahon po na ibinaba yung from 21 to 18, ang nakita po doon ay nung na ang 18 years old ay may tama na pong frame of mind para malaman niya po ang kahalagahan ng isang eleksyon at kahalagahan ng pagboto o pagpili ng mga leader ng bansa. Ngayon, sa amin pong palagay, no, after so many decades, ngayon, with technology, no, the present, aware na po ang mga kabataan, ay maaari na po natin gawin na 16 years old ang voting age, no? At hindi naman to bago sa Pilipinas, no? Sa SK election nga, pinapayagan natin ang isang 15 years old na bumoto ng mga SK officials na wala po tayong nakikitang rason kung bakit hindi na rin natin pabotohin ang mga kabataan ng 16, 17 years old na mga leader, no? Kung naniniwala tayo na sila pag-asa ng bayan, ngayon pa lang, no? Ay kinakailangan malaman natin ang kanilang tinig, no? At mabigyan sila ng boses na maghuhubog sa kanila ng kanilang kinabukasan, no? Sa pagpili po ng mga tama pong leader ng kanila pong kabataan. Okay. Medyo mahirap na lang sigurong may habol, lalo't nakabakasyon pa yung mga kongresista at senador ho natin sa kasalukuyan. Pero matatapos na yung registration period by 23rd of July. Siguro sa ibang pagkakataon kung sakasakali. Ito ho, Attorney, may mga nagsasabi na kailangan muna ng practice. Kaya ho, merong sangguniang kabataan, yung SK. Sa tingin ho ninyo, may mga kailangan bang baguhin dito sa sistema sa sangguniang kabataan? Lalo't may mangyayaring eleksyon na naman, SK Barangay and SK election this coming December 5. Ano tingin po ninyo dito? Well, hindi ko po nakikita na praktisan lamang ang pagboto ng SK election, no? Ito ay isang batas, ibig sabihin, seryoso naman po ang Estado dito sa SK election. Nagkaroon po ito ng mga reforma, kaya hindi ko po nakikita na praktisan lang po ng pagboto ng kabataan. No? Pangalawa, mahabang proseso po ito. No? Kinakailangan ito ng isang constitutional amendment dahil ang konstitusyon sa Article 5, Section 1 ay specifically sinasabing 18 years old ang pwedeng magrehistrong botante. So, if there are moves to introduce amendments to the Constitution, siguro we are inviting lawmakers na tingnan itong aming panukala na from 18 gawin 16 years old ang botante. Ngayon, one more thing, no? Alam nyo,
meron yung mga nagsasabi na ang 16 ay wala pa sa tamang gulang upang maintindihan niya ang politika o kaya naman masyadong bata to, madali pong manipula ng mga matatanda. I beg to disagree. No? Sa tingin po ng inyong lingkod, wala po sa edad yan. No? Ang 16 years old nga, kapag yan may aral, no? At idealistic yan, ay hindi mo mabibili boto niyan. No? The last election, maraming allegedly nagkaroon ng rampant vote buying, ganyan. Hindi naman po pinili yun, wala sa edad yung mga nagbenta ng boto. No? Yung 40-50 anyos, nagbenta ng boto, hindi mo masabi na dahil matured na sila, kaya binenta nila. Pangalawa, sa Republic Act 11648, no? 11648, yan po ay pinirmahan po ni Pangulong Duterte. No? The age of sexual consent was pegged at 16 years old. So that's an important amendment. At ibig sabihin na may kaisa pa na, no? Ang isang 16 years old pagdating po sa isang masela na bagay na katulad po ng sexual, ng sex, no? Kaya nga po ginawa 16. So if they are old enough to know what is sex and and therefore they are old enough to vote, di ba? So yun po ang amin pong panukala. And sa mga nakikinig pong kabataan na mga 16 years old, 17, no? Ano ba naman ang diferensya ng isang 17 at 18 years old? 1 year. So sa tingin po namin, kung meron po mambabatas na nakikinig po sa amin ngayon, at ito naman po ay gagawin namin isang malawakan national movement, no? Para sa ganon ay magkaroon ng constitutional amendment to lower the voting age to 16. Sige. Isa pa nga pala, no? Even in other countries, may move na rin po na ganito. Sa New Zealand po, they are also having a movement there na from 18 gawing 16 years old ang kanilang voting age. Ayun. Attorney, may pahabol lamang katanungan ng aking katandem dito si Bombo Everly. Yes, sa iba naman pong usapin, Attorney Inton, bilang kayo po ay pinuno po ng Lawyers for Commuter Safety, ano po yung nakikita ninyong pangangailangan sa ngayon sa ating pong public transportation para po sa nalalapit na pagbabalik po ng face-to-face classes, Attorney? Maraming salamat po sa pagkakataong masagot po natin yung mga issue ng transport. Alam nyo, importanteng paghandaan po natin ang face-to-face, pagbabalik ng face-to-face classes. Ibig sabihin, mas maraming pasahero ang sasakay, mga college students or even high school students na bumabiyahe. So, sa ngayon, talagang kulang na kulang ang public transport. Alam naman natin na talagang yan naapektuhan ng panahon ng pandemya, maraming nalugi, mga driver nag-iba ng hanap buhay. Hanggang ngayon, no, makikita natin, even here in Metro Manila, pahirapan po ang pagsakay. So, we need more. No? We need more public transportation to be available. Kaya malaki pong hamon to sa bagong pamunuan ng DOTR at LTFRB. No? Itong pagbabalik ng face-to-face class. So, kinakailangan po mas marami tayong masasakyan. Ay nasabay pa nga po dito sa na napakamahal ng gasolina. No? Bumaba ngayon ng bahagya pero mataas pa rin. So, talagang mahirap. So, ang amin pong dito, ang amin pong take dito is basic tayo. We need more supply sa passenger demand. Mas marami po sasakyan, mas maigi. At itong mga sasakyan na ito, kailangan din naman safe. No? Hanggat nandyan po ang sabihin natin, ang banta ng COVID-19, we still have to make sure na kahit may full capacity na po ang public transport, ay nasusunod pa rin ang mga minimum health protocols. I see. Maraming salamat po sa oras na nilaan po ninyo sa Bombo Radio Philippines. Pagsagot po ng aming mga katanungan sa umagang ito, Attorney Inton. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Attorney Ariel Inton, isang public interest lawyer, kaugnay ho dun sa issue ng pagpapababa sa voting age ng ating mga kababayan from 18 to 16 years old. Samantala, sa dagdag pang balita, buo ang suporta ng Commission on Higher Education sa pagnanais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-review ang tertiary curriculum upang matugunan ang job mismatch o hindi tugma sa trabaho ng mga kursong natapos ng mga mag-aaral. Ayon kay CHED Chairman Prospero De Vera, tuloy-tuloy din naman ang ginagawang pag-review ng komisyon sa naturang curriculum sa nakalipas na 2 taon. Binigyang din pa ng CHED official na napakahalaga ng pag-review ng curriculum sa pagtugon sa kasalukuyang hamon kaugnay pa rin ng skills at job mismatch sa mga graduates dahil kung hindi mariresolba ito ay mapag-iiwanan ng ating mga estudyante. Kung kaya't hinimok ng CHED ang mga kinatawan mula sa iba't ibang industriya at gobyerno na bumuo ng technical panel na siyang mamumuno sa pag-review ng degree programs. Mamaya kumuha din tayo ng mga karagdagang balita pahinggil dun sa paghihigpit sa seguridad na inihanda naman sa ngayon ng mga kinakaukulan para yan sa inaabangan na unang SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa mga karagdagan pa nating balita sa oras na ito, itinalaga ni Pope Francis si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula bilang isa sa 14 na bagong miyembro ng Dicastery of Bishops. Ayon sa Holy See Press Office na ang magiging trabaho nito ay tulungan ang Pope sa pagsala doon sa mga obispo mula sa iba't ibang bansa. Nauna nang itinalaga si Advincula bilang bahagi ng Congregation for Clergy noong taong 2020. Makakasama rin ito bilang bagong miyembro ng ang unang babaeng appointee sa nasabing departamento. Ilan sa mga kasamahan niya ay naitalaga sa nasabing departamento kinabibilangan ho ni na Cardinal Andres Arbudelius, OCD, Bishop ho ito ng Stockholm, Sweden. Cardinal Jose Tolentino de Mendonca, activist at librarian of the Holy Roman Catholic Church. Cardinal Mario Grech, secretary naman ho siya ng Secretary General ng Synod of Bishops. Si Cardinal Arthur Roch, Prefect of Dicastery of Divine Worship of the Discipline of the Sacraments, at si Cardinal-elect Lazaro U. Hyung-sik, Prefect ng Dicastery of the Clergy. Si Cardinal-elect Jean-Marc Avelin, Archbishop naman ng Marseille, dun ho ito sa bahagi ng France. Si Cardinal-elect Oscar Cantoni, Bishop ng Italia, mula ho dyan sa bahagi ng Como. At Archbishop Drazen Kutleza, Archbishop naman ho ito ng Split Marcasca, at yan ho ay dyan sa Croatia. Bishop Paul Desmond Tich, siya ho ay secretary ng former Pontifical Council for Culture. Si Father Dom Donato Oligari, OSB, abot ng Abbey of San Paulo at Apostolic Administrator of the Territorial Abbey, and dyan ho ito sa Italia. At Sister Rafaela Fatrini, Secretary General naman ng Governorate of Vatican City State, at Sister Yvonne Riongat, former Superior General ng Daughters of Mary Help of Christians. Dr. Maria Lia Soverino, President naman ho ito ng World Union of Catholic Women's Organization. Sa iba namang mga balita, ang grupo ng mga meat processors sa bansa hihirit na rin ng taas sa presyo ayon yan sa DTI. Alamin naman yan sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Yan, Bombo Jovino. Hihingi ng pang-unawa ang grupo ng Philippine Association of Meat Processors Incorporated sa paghirit nila ng taas presyo.
Sinabi ni PAMPIF Vice President Jerome Ong na maraming mga factors ang nag-udyok sa kanila para magtaas ng kanilang presyo. Isa na rito ay ang patuloy na giyera sa Ukraine at Russia, ganun din ang pagtama ng African swine fever sa ibang bansa at iba pa. Paglilinaw nito na wala pang shortage ang mga processed food, subalit nagmamahal lamang ang mga presyo ng iba't ibang bilihin. Ilang buwan ng mahirap ang karamihan sa mga materyales sa atin, magmula sa karne, mga ingredients, packaging, pero meron pa namang nagagamit. Hindi pa naman tayo nag-out of stock dun sa mga produkto natin, panaralagan sa market yan. Pero napakataas ng presyo ng lahat ng mga materyales sa atin for different reasons. Maraming dahilan na ngayon lang yata nagkasabay-sabay ng ganito. Nagkaroon ng ASF or African swine fever sa maraming bahagi ng mundo, pati dito sa Pilipinas. So, nagkaroon ng shortage, nagkaroon ng difficulty sa supply ng pork na naging sanhi ng pagtaas ng presyo nito. So, tumaas din ang presyo ng mga pork products natin. Yung sa mga chicken products naman, malakas tayong gumamit ng chicken pero iba siya rin sa mga whole chicken o mga chicken parts na ginagamit ng mga restaurant. Yung ginagamit natin, yung tinatawag na mechanically deboned meat of chicken. Walang shortage, kaya lang pataas ang presyo ng mga bilihin. Alam naman natin, nahihirapan yung mga kababayan natin ngayon dahil kasabay ng iba pang krisis tulad dun sa Ukraine-Russia conflict sa ngayon. Taas ng presyo ng petrolyo, tumaas din ang presyo ng kuryente. Ngayon, tataas ang minimum wage. Lahat sabay-sabay yung minamanage nating yung pagtaas ng cost. Umaasa sila na maaprubahan ng Department of Trade and Industry ang hirit nila na taas presyo at pagtitiyak nito na magiging reasonable lamang ito. After ilang buwan na umaapila tayo to consider yung request natin mag-price increase, napayagan naman tayo mag-increase. Maliit lang yung inalaw nilang increase dun sa mga produkto natin na kasama dun sa monitoring nila, those products that are classified as basic necessities and prime commodities. Ang hinihingi nating increase, mga 10 to 12%. Nagan lang nila na sa mga 3 to 4% lamang. Siyempre, they also have to manage yung expectation and try to keep prices low. Gusto rin naman natin gawin yun, lamang talagang hindi siya sapat para i-cover yung itinaas ng production cost natin. So, maaaring mangyayari yan in the next 2 to 3 months. Malamang lalapit na naman tayo through the DTI. Yung ating mga price increase naman napakaliit kumpara sa itinaas ang presyo ng ibang mga bilihin, lalo yung mga agricultural product. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Sa iba pang mga balita, alamin naman natin yung ginagawa ngayong paghahanda para sa seguridad ng nalalapit na kauna-unahang State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos. Alamin yan sa nagkalap na balita ni Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Ever, Bombo Dennis, mahigit isang linggo bago ang mismong araw ng kauna-unahang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay inihanda na nga ng mga kinaukulan ang kanilang ipapatupad na mahigpit na seguridad para dito. Sa isang statement ay sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Eugene Fajardo na kasalukuyan na nakikipagnegosasyon ang Philippine National Police sa mga grupong nagbabalak na magsagawa ng rally kasabay ng naturang okasyon. Magkakaroon anya ng pagkakapareho sa ginanap na inaugurasyon noon ang ipapatupad na patakaran para sa zona ng Pangulo kung saan ay pahihintulutang muli ng mga pagrarally doon sa mga freedom parks at pagbawalan naman sila sa labas nito. Maliban na lamang kung mayroong silang kaukulang permit mula sa lokal na pamahalaan. Samantala, Bombo Ever, Bombo Dennis ay nasa mahigit 15,000 naman yung mga tauhan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang nagkatakdang i-deploy sa nasabing event
Batay sa iminungkahing security plan ni NCRPO Director Police Major General Felipe Natividad kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng naging pahayag ni PNP spokesperson Police Colonel Jane Pajardo. Marami na po tayong mga meetings at conferences po na kinantak po para na nga po dito sa ating paghahanda nga po sa kauna-unahang zona po ng ating presidente. At kahapon nga po ay nag-present po ng kanilang security preparation plan po ang regional director po ng NCRPO before the SILG at inaasahan po natin in the coming days ay pati po yung mga allied agencies at iba po mga government agencies that will be tasked to coordinate and cooperate po dito sa ating paghahanda ay maisasama na po natin dito sa ating mga meetings and conferences po in preparation po sa darating po na zona ng ating presidente. Yan yung bahagi na naging pahayag ni PNP spokesperson Police Colonel Gina Fajardo. At live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 42 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Isinusulong ng ilang mambabatas sa Kamara na itaas sa 21 na taong gulang ang edad ng mga papayagang makabili lamang ng alak at pagbabawalan naman yung mga persons with disability na makabili ng nakalalasing na inumin. Inihain ni na Benguet Congressman Eric Yap at Davao City Congressman Paulo Pulong Duterte ang House Bill 1753 na naglalayong pagbawalan ang mga hindi kwalipikadong individual na makabili ng alcoholic beverages at mapigilan ng iba pa na bumili ng alak para sa mga ito. Sa ilalim ng naturang panukalang batas, ang mga hindi kwalipikadong makabili ng alak ay ang mga edad na nasa mas mababa sa 21 taong gulang, kabilang na ang edad na 21 pataas naman na hindi kayang maalagaan o kaya naman ay maprotektahan ang kanilang sarili ay mula sa pag-abuso at ganun din sa karahasan at iba pa na mga kalintulad nitong discrimination dahil naman sa physical o kaya ay mental disability o condition. Ibig sabihin yung may mga kapansanan sa pag-iisip ay pagbabawalan din na makabili ng alak. Sa naturang panukala ang pagpresenta ng peking ID na nagpapakita ng peking edad ay may karampatang parusa rin sa alinsunod sa umiiral ng mga patakaran at ganun din nakasaad din sa naturang panukala ng mga hindi kwalipikadong individual na lalabag sa unang pagkakataon ay sasailalim sa counseling sa Barangay Council for the Protection of Children. Para naman sa second offense ay kinakailangang dumalo sa dalawang magkasunod na counseling session at kasama ang kanilang magulang o guardians. Kapag hindi naman ito nasunod, sa ikatlong offense ay ibibigay ang kaso sa Department of Social Welfare and Development. Ang mga lalabag sa naturang probisyon ng panukalang batas ay parurusahan ng hanggang 50,000 na multa at pagkakakulong ng 3 buwan. Sa mga susunod pang paglabag ay papatawa naman ang parehong penalties kasama na ang revocation ng kanilang business license doon sa mga establishmento na magbebenta nito. Ang mga public officers na mabibigong magpatupad ng naturang panukala at mapaparusahan ay magkakaroon din ng posibilidad na makulong ng 1 buwan hanggang 6 na buwan at pansamantalang suspensyon mula sa kanilang serbisyo. Sa inilabas na 2021 survey mula ho sa DOH, nasa 40.1% ng mga Pilipino ang napaulat na umiinom ng nakalalasing na inumin. Bombo Weather Update. Sa atin hong binabantayang low pressure area, ito ho'y patuloy na ang paglayo sa ating teritoryo o sa landmass ng Pilipinas. At sa latest information ng Pag-asa DOST, ito mga kabombo ay namataan sa layong 185 kilometro sa kanluran, hilagang kanluran na ng Itbay at Batanes. Ibig sabihin, doon na ho ito sa mga isla sa dulong hilagang Luzon. Habang ang ibang parte ng ating bansa ay bahagyan na lamang apektado ng southwest monsoon o hanging habagat.
kaya nagkakaroon ng maulap na papawirin ang ilang bahagi ng ating bansa. So ang apektado ho ng southwest monsoon ay ang Central Luzon, northern portion ng yung northern Luzon at ganun din yung Ilocos region, Bataan at Zambales. Meron pa ring mga pag-ulan na aasahan ngayong araw na ito, lalo na ho sa bandang hapon at gabi. Samantala, nananatili namang mababa ang healthcare utilization sa National Capital Region habang nakita naman ang bahagyang pagtaas sa ilang mga lugar sa nakalipas na linggo. Base na rin sa metrics ng Octa Research Group, nasa 30.1% as of July 11 ang hospital bed utilization sa NCR na may tuturing naman na mababa, bagamat ito ay bahagyang tumaas mula sa dating 28.4% noong July 9. Batay din sa data ng Octa nitong July 11, nakapagtala ng 50% o moderate na healthcare utilization sa tatlong mga lugar, kabilang na dito ang Olongapo City, ang probinsya ng Iloilo at ng Bohol. Nakapagdala din ng pagtaas sa healthcare utilization sa iba pang mga lugar, kabilang dito ang Iloilo City na may 43.2% na healthcare utilization rate, ang Laguna nasa 30.8%, ang Cavite naman nasa 30.3% ang healthcare utilization na mula yan sa dating 29.2%. Bahagi namang bumaba ang healthcare utilization sa iba pang lalawigan katulad na lamang sa Batangas na nasa 34.2%, ang Lucena City 41.6% at sa Rizal nasa 38.7%. Kaya't paalala pa rin ng Department of Health sa publiko na hindi nagtatagal ang immunity, kung kaya't hinihimok muli ng kagawaran ang mga hindi pa nabakunahan ng booster shot kontra si COVID-19 na eligible namang maturukan na magpaturok na para maiwasan ang severe at fatal infection mula sa COVID-19. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 47 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Marami pa tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa pagkakataong ito, dako tayo dyan sa Central Visayas. May ilang local bakers ang posible raw magsara na ng kanilang negosyo kung hindi talaga sila mapapahintulutan na magtaas ng kanilang presyo ng produkto. Alamin natin ang update mula dyan sa Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Dennis, tama ka dyan na pinangangambahan ng mga maliliit na mga local bakeries dito sa Cebu na sila ay magsara kung hindi rin sila magtataas ng presyo ng kanilang mga tinapay. Ito ang naging pahayag ni Jojo Chongko, ang founder ng Cebu United Bakeries, kung saan sa ating pakipanayam ng Bombo Radio Cebu, sinabi nito na mataas na ni umano ang raw materials ng paggawa ng tinapay, Bombo Dennis. Anya, hindi lang dahil sa sigalot ng Ukraine at Russia kaya magtataas ang presyo ng tinapay, kundi sa mga pangunahing ingredients nito, kagaya na lang ng harina at asukar. Mula Setyembre ng nakaraang taon ay nasa 1,750 pesos pa ang sako ng asukal, ngunit ngayon ay nasa 4,150 pesos na ito. Ibig sabihin ay nasa 137% na umano ang pagtaas ng asukal, Bombo Dennis, habang sa harina naman ay mula 600
pesos sa bawat sako ay nasa 1,250 pesos na ito. Kaya nanawagan si Chongco sa mga mamimili na lawakan ang pag-intindi kung sakaling magtataas na nga sila ng presyo ng tinapay, at nanawagan rin ito na suportahan ang mga local bakeries. Ating pakinggan si Jojo Chongco. So that's also an increase kasi every time we increase, affected talaga yung number one, profitability ng bakeries. And some of the bakeries might shut down or close down if they cannot react. So that's also an increase kasi every time we increase, affected talaga yung number one, profitability ng bakeries. And some of the bakeries might shut down or close down if they cannot react. Ating napakinggan na si Jojo Chongco, ang founder ng Cebu United Bakeries. Bombo, Dennis. Sana naman hindi mauwi sa pagsasara dahil marami na naman mawawalan ng trabaho, Bombo Suset. Maraming salamat. Live mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Bombo Suzette Bacalsoracos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio! Bombo! Update naman tayo mga kabombo dun sa suspendido na raw na barangay official na 4-piece member pa man din. At dyan ho ito sa bahagi ng South Cotabato. Nag-wave na raw ito sa yung pagtanggal sa listahan. May iba pang mga reaksyon ang DSWD Region 12 hinggil ho dyan. At alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Coronadal. Ipinasiguro ng Department of Social Welfare and Development Region 12 na aalisin na sa listahan ng mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece beneficiaries ang barangay official na unang nabunyag na kabilang sa mga tumatanggap ng benepisyo mula sa gobyerno. Ito ang inayag ni Direktor Recitoto Macuto ng Department of Social Welfare and Development Region 12 sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Direktor Macuto, gagawin ng house-to-house ang validation sa listahanan o mga listahan ng mga benepisyaryo sa buong Surgeon upang masigurong karapat-dapat ang tatanggap ng benepisyo mula sa nabanggit na programa ng gobyerno. Dagdag pa ni Macuto, bago pa man umano ang kautusan mula kay DSWD Secretary Erwin Tulfo ay nagsasagawa na sila ng revalidation sa mahigit 200,000 na 4-piece beneficiaries sa buong rehiyon. Matatandaan na sinuspende ng quasi-judicial body ng 19th Sangguniang Bayan ng Banga sa Cotabato si Barangay Kagawa Denver Donasco ng Barangay San Vicente Banga sa Cotabato matapos na mabunyag na beneficiary ito ng 4-piece simula pa noong 2009. Ngunit nag-wave na umano si Donasco at di na problemang tatanggalin sa listahan. Kasaba nito, nananawagan naman si Direktor Macuto sa mga benepisyaryo ng barangay official, may kaya at mga kawani ng gobyerno na kusang i-wave na ang kanilang pagiging miyembro ng 4-piece upang maging madali ang paglilinis na gagawin sa kanilang tanggapan. Wala na po siya sa listahan. Kasi nagkagawad na siya na siya klaradong income, so natanggal na po siya sa listahan noong 2020 pa. Then we will recommend sa Manila Central Office ba ng atong database na i-recommend na siya for delisting. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at yung assistant number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Samantala doon naman sa lalawigan ng Antique, magpapatupad daw ng state of calamity. Bakit kaya? Alamin yan sa nakalap na report ng Bombo Radio Iloilo. Inirekomenda ng Antique Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC na isa sa ilalim sa state of calamity ang buong lalawigan ng Antique kasunod ng paglobo ng kaso ng dengue ngayong taon. Sa latest record ng Provincial Health Office, may 1,581 cases na ng dengue sa lalawigan na 556% na mas mataas sa 241 patients sa parehong period ng 2021. 6 na rin ang patay sa lalawigan ngayong taon dahil sa sakit. Sa panayam ng Bombo Radio kay Jonan Cereza, Nurse 2 ng Antique Provincial Health Office, sinabi nito na una nang isinailalim sa state of calamity ang Sibalom at Anini. Ayon kay Cereza, karamihan sa mga biktima ay late na na-report o dinala sa ospital dahil sa malalang kondisyon. Kung ma-declare na ang state of calamity, maaaring magamit ng Local Government Unit o LGU ang kanilang Quick Response Fund. As of Morbidity Week 27 of
fresh data sa Antique Integrated Provincial Disease Surveillance Unit ang 1,581 mga kaso. Age range dengue, usually nasa 20 to 30 years old na. Si Jonas Cereza ng Antique Provincial Health Unit. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Sinalubong ng kilos protesta sa si Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa matapos na ito ay tumakas na magtungo sa Maldives. Merong dalang mga watawat at placards sa mga expatriates na mga Sri Lankan at pinapalayas sa Maldives si Rajapaksa. Hinikayat naman ng mga protesters ang gobyerno ng Maldives na palayasin ang Pangulo ng Sri Lanka. Agad naman na naharang ng mga kapulisan doon sa may Maldives ang mga protesters na makalapit kay Rajapaksa. Inaasahan na magtutungo sa United Arab Emirates o sa Singapore ang Sri Lankan President. Kung magugunita nga tumakas lulan ng isang military jet si Rajapaksa kasama ang kaniyang may bahay matapos ang pagsiklab ng kilos protesta dahil na rin sa patuloy na krisis sa ekonomiya sa kanilang bansa. Samantala ibinahagi naman ni Bombo International Correspondent Cristina Sorongon na nag-iwan ng kalituhan ang pag-alis ni Rajapaksa sa Sri Lanka at posibleng matagalan pa bago maging normal muli ang sitwasyon doon. Alamin natin naman ang naging panayam ng Bombo Radio kay Cristina Sorongon, ang Bombo International Correspondent. According sa House of Speaker, hindi siya yung physically na nag-inform sa mga tao. Yung House of Speaker siya ng message sa House of Speaker na daw siya, magre-resign siya at saka yung power niya niya sa Prime Minister. Binigay niya yung power niya na mag-control ng country muna. Pero magre-resign din siya. Yun yung pahayag niya. Pero wala pa rin pong talagang formal na resignation letter yung hinihintay ng mga tao ngayon dito. Ipinahayag niya na yung Prime Minister, siya yung acting president. So siya yung namumuno ngayon. Like parang president siya. So ngayon sinabi niya na siya daw ang acting president, yung Prime Minister. So pagkatapos noon ay yung main na point ngayon dito, i-calm down yung mga protesters. Tapos yung second siguro, yung kung paano niya i-perform yung cabinet, I think after 1 year pa siguro mag-elect ng new president dito kasi nga sa daming problema. So yun yung uunahin yung mga economic problem dito. At Bombo Sports News. Iabol pa natin to mga kabombo dahil yung ama ni Donnie Ahas Nietes ay aminadong apektado na ang speed ng kanyang anak dahil sa edad nito. At may ulat ang Bombo Radio Bacolod. Nagpasalamat ang mga magulang ni Donnie Ahas Nietes sa lahat ng mga suporta sa Negrense boxer kahit natalo ito sa kanyang fight laban sa Japanese opponent sa Japan kagabi. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod, aminado ang ama ni Nietes na hindi na nakakagawa ng follow-up punches ang boxer sa mga huling rounds na nagresulta sa kanyang pagkatalo laban kay Japanese boxer Kazuto Ioka sa Ota City General Gymnasium sa Tokyo, Japan. Nabigo si Donnie Ahas Nietes na makuha ulit ang inaasam nitong World Boxing Organization o WBO World Super Flyweight title matapos na matalo ni Ioka sa pamamagitan ng unanimous decision. Sa scorecard, nakuha ni Ioka ang score ng judges na 120-108, 118-110 at 117-111. Ito na rin ang panglimang pagdepensa ni Ioka ng kanyang WBO title. Magugunitang sa unang pagharap ng dalawa ay nakuha ni Nietes ang panalo sa pamamagitan ng split decision noong 2018. Ayon sa ama ni Donnie na si Josue Nietes, humihina na ang speed ng kanyang anak. Ayon sa amang Nietes, hindi na nagbibigay ng follow-up punches ang kanyang anak sa tuwing matatamaan ito ng kanyang kalaban, kagaya na lamang sa round 10 na kung may follow-up pa ang Negrense boxer, nagawa sana nito ang standing knockout sa kanyang kalaban. Ayon dito, ang panalo ni Ioka ay hindi lamang sa hometown advantage kundi sa performance at nakita rin ito na ang panghihina ng kanyang anak ay dahil na rin sa edad nito.
bilang ama, proud na proud ako. Kanong man ang desisyon niya sa inaharap, nandito pa rin ako nagsuporta lang. Sa lahat na taga-suporta ni Donnie at saka kapamilya na nagsuportan, tapos pusong nagpapasalamat ako sa inyo sa pagsuporta ninyo, panalangin at saka na katapos si Donnie na hindi siya na knock-out. Salamat din sa Bombo Radio, siya na nagpa-follow up at nagbigay impormasyon dito sa ating probinsya o sa buong mundo. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zaldi for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang ang 56 pesos 31 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 17 centavos, Singaporean dollar 40 pesos and 03 centavos, Saudi Arabian rial ay 15 pesos, ang euro ay 56 pesos and 52 centavos sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time adlaw sang Webes Pet sa 14 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Ikaduha na ning adlaw sang Webes sa ka-7 nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa nga mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa buong aga maging kaupod ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Updanay kita hasta las 9:30 ang atak na sa buong aga. Sa dalawang sa inyo sang dalako nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa Bangman, mga balita sa Batagas ang inampang kagabalita sa artista.
Karon sa mga balita, sa mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, mga punong barangay diri sa may syudad sa nga Bacolod may mga magkatuhay nga pananawa na regarding sining kaganadso nga pag-isol na naman sang barangay kaga sa mga sang guni ang kabataan elections. Kasulod na ini sang pag-file na kahapon sang hagna nga magpaisol sang eleksyon nga natala na Disyembre 5 subong tuig 2022 iisol sa Oktubre 9 tuig 2023. I-check na karon sa report with Bombo Carla Defensor. By the way, mayo ni nga balita kung matigayon na banwa, mayara na naman isang rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Ini ang sunod sa dua ka mga kompanya sang langis. Kaya basa ini sa una nga dua kadlaw sang trading sa world market naganubo sang malapit 3 pesos ang presyo sang kada litro sang gasolina, malapit 1.50 naman ang ginanubo sa presyo sa diesel. Bantayan din nato na sa weekend ang ining announcement sa mga oil companies kung napilag man ang estimate ang iganubo sa presyo sa produktong petrolyo. Sa iban pang mga balita lokal, ang grupo sa mga mamumugo na may raman sa reaksyon sa sining ginaduso banwa nga ang mga empleyado sa pungsod Pilipinas nga naga-income sang 400,000 pesos annually na ini ang mangin exempted sa pagbayad sa income tax. Amo na ni bali ang maximum individual income tax rate mahimo ng 20%. Kasunod naman sining hangna na gina-file sa Kamara de Representantes. Ang pahayag sa ngaton sining Finance Secretary Benjamin Diokno, tama pa kuno katemprano para nga ligwato ng existing tax system sa personal income sa mga Pilipino. Mangin kaupod dato na karon na si Trade Union Congress of the Philippines spokesperson na Alan Tanhusay. Sa balita sa Inampang, sa gelang ang Negros Occidental, proud kitagyapon sa aton na sining boxedor Donnie Ahas Nietes. Apisar pang siya ang naluto sa kagabi kontra sa kaya Kazuto Ioka sang Japan. Napabili na sini ang iyang WBO World title. Ang amaya ni Sir Donnie Nietes aminado nga tindaway nagmanabiya siling yang nagakuha na bala, doon nagabalo si Nietes sa kagabi. Pero it was a good fight for the Negrense boxer. Masi makasabata man siya karon sa ato na sining mensahe sa iya para nga makaistorya kita direkta sa kaya Donnie Nietes dito sa may Tokyo, Japan. Sa balitan nasyonal, sa mga nagareklamo dira regarding nibala sa 1,000 polymer bill, ang aton na senador, Senator Coco Pimentel, nagpanawagan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Abi, suspend yun na lang ng production sa sining 1,000 polymer bill kay kadamo sang mga dapat sundon. Bakal ka palabang nga wallet, hindi mo pwede pagpiloon. Nga mo maning ginareklamo sa mga Pilipino. Doha ka mga empleyado sa nga diya sa WD gina-relieve bangod naman sa hindi maayong pamatasan sa trabaho. Pero nagpanda madre si Secretary Erwin Tulfo sa publiko kay hindi pag i-prenda ang cash card kaya kamo ang mayara sang salabton. Mga otoridad naton na banwa ang amo niya Bombo Araldo. Mayara na sang in place sang security para sining pag-deliver sang unang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa Hulyo 25. Payo ni nga balita kaya tiway na subong sa mga COVID-19 symptoms si President Bongbong Marcos. Kasunod naman sang pag-positibo niya sa may COVID-19 kag ginakumpirmara ini sang palasyo sang Malacanang.
Ang aton suning nga mga mamalidha nagapanawagan sa gobyerno nga maggatukod anaya sa nga food security plan kay ginaplano naman na subong ang pagdeklarar sa nga state of agricultural emergency. Mga eskwelahan todo preparar na para sa pag-resume sa nga face-to-face classes sa bulan sa nga Nobyembre. Sa balita international, ginasunog sang akig nga mga Sri Lankan ang balay sang Prime Minister nga mo ni subong ang nagtemporaryo anay nga nagpungko pagkatapos nga nagalayas na sa maya Sri Lanka ang ilang presidente. Basta gutom na gani mga tao, hindi ka nagadya makakontrol, no? Basta gutom mga tao, tibisa na pagkani diri mga pwersa sa nga gobyerno, mano kabisa na alangan mo pang tiruhon kay paruman lang kamo mga gutom. Sige, giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Petsa 14 subong buwas Manuel na. Sweldo day na para sa kalabanan nga mga empleyado. Kag ay sa subong sa mga ginaduso, speaking sang sweldo, aboni ang pagpataas sang amount o kantidad sang annual earnings sa mga empleyado sa pungsod Pilipinas nga mapatungan sang buwis sa aton nga gobyerno. Mayara sang bagong tax reform package nga nagatalan na sang maximum individual income tax rate at 20%. Medyo dako-dako lang galing. Pero sa first 400,000 pesos nga annual earnings sang empleyado, ini ang exempted sa income tax. Ini ang basa sa siningahag na ang ginafile sa mga mamalida sa House of Representatives. Siling sang Alliance of Concerned Teachers through Representative Franz Castro, nagiban pang mga miyembro sang Makabayan Bloc. Subong annumbered ni Gapon ng House Bill nga ginatawag Tax Reform Act for the Masses and the Middle Class. Amo na ni ang Trump. Sila ang nagapati nga mo ni ang makasolbara sa economic problem o financial sa nga problema sang mga pumuloyo kagiban pa nga mga anti-poor tax package. Walang tawon na to na diri sa explanatory note sang hagna. Si Castro giban pang mga lawmakers sa nagpahayag, sila ang nagapati nga kinanglan na gid nga tax reform, especially sa subong nga padayon ang pagasaka sang presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon kag nga presyo sang produktong petrolyo. Ini ang mangudban sa inflation, kagiban pa nga mga external factors nga automatic temo ni nag-apekto sa sining presyo sa nga diesel kag gasolina. Sa subong ang aton income tax rate na nag-range from 5 to 32% depende kung pila ang imong income. However, kung manginlayi banwa ang ining hagna, ang tax rate mag-range from 1 to 20% kag ma-exempt ikaw wala ka sang bayaran nga income tax sa first 400,000 pesos nga annual personal income. Bota silingon ako na nag-income makabidra sang 30,000 lang kada bulan ay hindi man nagyapon na makalabota sa 400,000 wala ka sang income tax nga pagabayaran. Maglapaw na sa 400,000 ang lapaw dra sa sobra dra sa 400,000 amo na ang imo nga bayaran. So para ni sa mga mamalidha, ini ang magahatag sang more safety net kaga tsansa para sa mga low income earners nga maka-income sila dugang. Anong pahayag diri sa nga grupo sa mga mamumugon sa piya ka linya ang spokesperson sa nga Trade Union Congress of the Philippines, Mr. Alan Tanhusay. Sir Alan, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Mayang aga sa imo Bombo Erlin, mayang aga sa atong tanan.
Ano maambala ninyo diri sir kay ginaduso nga kun ini siya ang manginlayi ang first 400,000 pesos naton nga annual personal income ang exempted sa aton income tax. Maayo na siya nga proposal. Kay Tisubong ang aton exemption ay sa 250,000. So annual, no? Kung ang imo income ay 250,000, so and below you are exempted from taxes. But ini nga proposal i-raise at 400,000. So medyo kung i-raise naton sa 400,000 ang tax exemption, medyo madamo-damo nga mga workers, especially ang minimum wage earners, ang aton below middle class workers, nga ma-exempt sa mga taxes. Ay kung i-divide natin ini siya sir sa 12, dapat naga-income ka more than 33,000 pesos. 33,333. So siguro ko nang imo sweldo 33,335 pesos ang kada bulan mo subong mabayad ka na naya tax. Pero ang sobra lang niya sir sa 400,000 amo lang na imo bayaran. Okay. Sige, nauto na kita kaya Sir Alan Tanhusay, ang spokesperson sa Trade Union ng Congress of the Philippines. Sa liwat mo ni ginaduso sang mga mamalida nga makwana bala, medyo malululigwa tagamay ang ato na suning tax system kag ang pagbayad sa buwis nato na sa mga Pilipino ang imong income tax. Lain man na ginabayaran nato na para sa value added tax bala. For example, labi magbakala ka mo sa may groceries, magbakala ka mo groceries ninyo, so mayara na nadara nga value added tax. Lain naman na iya. Ang ganaduso rin sa mga lawmakers nga kung pwede sa first 400,000 pesos nga annual personal income, hindi ka na makabayad, hindi ka na magbayad sa income tax nimo. So, kung ang ini nga hagna maprobahan isang mga lawmakers naton, adin mapirmahan isang presidente into law, dapat nga nag-income ka sa 33,335 pesos kada bulan. Siguro sa basic salary lang ni, kay tiang sobra naman niya sa 400,000, amo na ang imong bayaran na isang income tax from 1 to 20% of your annual earnings. Sir Alan, nautod kita, sir. Yes, favorable ini sa nga proposal para sa mga workers kay mas madamo pa nga level of workers who will benefit kung ini siya nga proposal ay it will prosper, become into law. So mas madamo siya ang ma-benefit. But at the same time, it will deprive the government of revenues. Correct. Kung ipatupad ang 400,000 na exemption nga ini o ceiling o cap sa annual earning. So mas madamo nga mga workers ang mag-benefit, meaning more workers will have more cash in their pocket. But on the other hand, it will deprive the government of revenues na kinanglan para sa mga basic government services, para sa mga infrastructures, kag ang mga sweldo sa mga government employees. So, amo ni siya ang sitwasyon with regards to the age. Okay, balidwas ang impacto niya, medyo damo-damo gawa ang take-home pay sa mga empleyado. However, maapektuhan naman ang income sa nganto na gobyerno. Kaya kung lang taon nato ni sir, dapat naga-income ka lapaw 34,000 ang bulan para nga makabayad ka sa income tax. Diri sa ato ni sa bungsod Pilipinas, mas madamo ang hindi makalabot sa 400,000 ang ilang sweldo, Sir Alan. Yes, madamo.
ang hindi kalabot. But someone has to strike to decide kinanglan may balance nga matabo diri. Kay kung if we allow the proposal to take long, madula ang revenues ng gobyerno, and Yes. kung madula ang revenue ng kinanglan sa gobyerno sa iya mga infrastructure projects kag mga services, for example sa mga ayuda, sa mga iba pang mga relief assistance na ginahatag sa gobyerno, so mabawasan ang mga serbisyo sa gobyerno. Whereas kung i-implement naton ang ining proposal, mas madamo siya nga makinabang. So workers will have more money in their pockets to pay for the needs of the families. So siguro ang akon perspective diri, i-implement lang natin kadali for a temporary period ining proposal sang Makabayan Block for some period of time, but later on we have to stop the proposal to allow more revenues for the government. Yes. Kaya kung na mo sunod, sir, may ginaduso pag ginabi silang tax-free bonus, tax-free ang imong nga bonus kung nagadangat sa 150,000 pesos. Di sino man lang abi na, sir, ang makabaton isang mo na yung bonus accumulated mo na nagaling nga bonus for the year. Oo, so ang issue diri, do we have to give more money to our workers, or do we have to put more money on the pocket of the government? So Yes. amo ni siya ang issue behind this proposal. So kinanglan ang the president will have to decide. Ito subong mayara kita ginatawag na train law, no? Yes. The train law will increase the personal income tax to 30% by 2023, and that is not next year. So kinanglan by 2023, the law says the personal income taxes will be raised to 30%. Okay. 30%. Kay Sir Gudri, pati pag sa may bonus, balikan ko lang gamay, ang limit for tax-free bonus, pataaso na nila sa 150,000. So meaning, kung naga-bonus kaya nubo sa 150,000, way kagiduya bayaran. Di sino pila man lang ni Abi ang naga-bonus sobra 150,000, Sir Alan? Jutay lang yun very select companies and individuals receive that kind of bonuses. But subong kinanglan naton tanan as ordinary citizen ang more disposable income, kayte ang inflation naton nagataas. At the same time, kinanglan man sang atong government ang revenue to give services, especially ang ayuda. Now hindi pa kita tapos sa pandemic, and many people are still needing cash assistance or ayuda from the government. So it's a difficult decision for the president to make. Oo. Kay ko din siya, sir, mangin layi, mayra kita tuod kita nga mga empleyado, mayra kita sang dako nga take home pay. However, apektado ang income sa ato na gobyerno. Atong take home pay naton, hindi to ya masiguro kung mag-circulate to tanan sa aton economy. Kaya iba niya sa may mga medyo pagkakurips man wala, taguon man ang naya nila mo. Well, at the same time, Bob Erlin, hindi man natin masiguro nga ang taxes na ihatag naton sa gobyerno makadto sa mga tao o sa mga services, kaya there is an issue of graft and corruption in our government bureaucracy. So it's a difficult decision for the president to make. Dapat kuan ginabi kati may duha ni ka epekto. Kung sa tawon naman galing niya, sir, laban-laban magasto gid nila mo sang kalabana na bala. Kung nakadto naman siya sa gobyerno, galing din naton masiguro nga why sa makadto sa bulsa sa pipila ka mga opisyales. Di mga agam-agam kita nga mga Pilipino, ka mga nagasiling, timayo naman lang gani kung dako ang aton kwarta,
Kaya na yan sigurado magasto tagid. Yes, oo. Kahit for example, ang aton VAT o value-added tax, every time we buy something, there is value-added tax sa mga ginabakal naton. So, hindi siya nga tax makatuman nagyapon sa government. But, you know, when our money goes to the government through taxes, we are not sure pila ka porsyento sang for example, 5,000 pesos ang ginahatag natin sa gobyerno, pila ka porsyento ang mihatag dira sa mga nagakinahanglan, especially ang the poorest of the poor. For example, ang 4-piece program sa DSWD, kag ang mga cash assistance sa mga workers who might be displaced from work once the COVID surge will happen again. So, amo na yung mga factors ang yara behind these issues of taxes. Kaya kung i-compare natin, sir, tuwad sa Singapore, mas sa taas ang aton income tax mo diri sa may pungsod Pilipinas. Okay man na sigurong gabayad dikit time, but hindi lang kadako bala, sir, but halos tanan ng mga empleyado na gabayad. Sangsang mas magajuta ya diri hindi makabayad basta paro kata sa Sri Lanka bala subong, sir. Swerte nang kinagamo nito kay apektado ang income sang gobyerno nila until such time nga nagdeklara sang bankruptcy ang Sri Lankan government. Well, ang Sri Lankan government is a combination of many factors that happen together at one time. May mga nepotism, may mga cronyism, inefficient collection of taxes, mataas ang graft and corruption nila. But you know, that's why the government ran out of money. So amo na siya ang issues. So diri sa aton siguro ang isa sa pinakahimuon priority sang bag-o nga administration ang efficient collection of taxes. Kay subong hindi kumpara sang una nga ang previous administration very aggressive sila sa pag-collect sa mga taxes. But recently, though wala nakita sang nabatian kung how strong and how consistent ang collection sang taxes sang gobyerno. Kay especially, sir, iba ni mga negosyante bala, nagkuha na sila mo, nag-evade sila bala sa pagbayad sang income na sang ilang buwis. So dapat amo ginagurong pa sang karon na sang gobyerno kumabuhinan pag diri ang gina-collect from income taxes and then hindi bala masanyog ang ining paglagas sang aton sa ning Bureau of Internal Revenue sa ato mga naga-evade sa pagbayad sang buwis dako ginang epekto sa aton sa ning kaban. Oo, siguro. So, ang priority natin siguro subong, for now, mabudlay man nga i-raise nato ng taxes, mabudlay man nga i-lower nato ng aton taxes, o kaya ay taasan pa ang exemption. But, you know, the most feasible thing to do now is for the government to efficiently collect taxes. Okay. So there has to be a new drive to efficiently collect more taxes. Kaya iti amo ginasubong ang atong kinahanglan. Okay. Sir Alan, ari kan sa bayang linya, sir, layhon ko na lang ini. Anong mga expectations sa ninyo for the first State of the Nation address ni President Marcos sa July 25th na? Yes, of course. Kinanglan sang mga workers pabalaan from the president himself kung ano ang iya plano. We want to know what are his plans. Kay subong nakita lang naton ang iya choice sa mga cabinet, no? Ang iya may mga internal discussions about the economy that we do not know. But you know, sa SONA kinanglan ihambal sang aton President Marcos kung ano gid ang iya plano for the country, kung ano ang iya strategy. Of course, ang TUCP ka-propose kami sa iya nga ayuhon niya ang security of tenure. There are many ways to provide to allow contractual work, but at the same time there are ways to regularize worker. Kaya kung if we are planning to
grow economically, pero ang mga workers mo ay endo, mga temporary workers, mga seasonal workers, there would be walang improvement sang ila kabuhi kung ang mga workers mo ay puro endo at mga contractual. So the president has to prioritize endo, and of course, he has to address ang pagtaas sa mga presyo. Oha. Ang pagsakabi sir sang presyo sang produktong petrolyo may mahimog gid ang gobyerno abisan sa pagbuhin lang guro or pag-suspend temporarily sang excise taxes. Kay kung magsaka ang diesel kag gasolina, automatic gasaka man ang production cost and ang transport cost sa mga goods. Kita nimo subong maskin itlog lang sir ginakangawaan base magdangat sa 15 pesos. Ang bilog Oo, so siguro ang issue sang aton pagkaon ay hindi kay kulang ang aton production. It's because kulang ang aton infrastructure sang pagdulong sang pagkaon from one region to another. Kahit hindi man tanan nga region naga-produce sang mga basic needs sang isa ka probinsya o isa ka region. So siguro it's a matter of logistics and mobility sang food supply o sa pagkaon sa mga regions na nagakinahanglan sa pagkaon. So that's why there's a tendency for the national government to import more. But I think the problem really is paano madala ang bugas sa isa ka lugar dito sa lugar nga nagakinahanglan sang bugas. So the tendency is to import to shortcut. Oo. Kay kung na diri sir may bugas man nato diri may talamnan na kita kamahal man galing sir sang diesel bala kag abono. Yes, oo. So amo gina ang problema. So wala kita problema sa aton agriculture produce, but it's a matter of bringing the goods to one place to another. Okay. Bantayan nato na ni kay at least okay naman subong si President BBM. Awan nato siya kung mga symptoms ng COVID. Sir Alan, thank you gid sa time nimo diri sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga, sir. Madamo gid ko salamat mong Berlin, mayong aga sa aton tanan. Madamong salamat kay Trade Union ng Congress of the Philippines spokesperson na Alan Tanhusay. Mayaran isang duwa ka ginakangawaan nga epekto sa sining pagpasaka sang cap bala or limit para sa pagbayad nato na sa income tax kun matigayon gid man nga maprobahan sa aton nga mga lawmakers and then mapasar into law ang ining hagna nga nagaduso nga sa first 400,000 pesos nga annual earnings ng empleyado hindi siya magbayad sa income tax. So meaning kung ini ang manginalayi dapat nga nagasweldo ka sang 34,000 ang bulan para nga makabayad ka sang ining income tax. Depende ina from 1% to 20%. May igitala na lang nga bracket ang Bureau of Internal Revenue. For example, kung nag-income kaya 400,001 peso to mga amo na bala 450,000 pesos ang imong nga bayaran is 5% nga income tax. Kung nalin ka naman sa 450,001 peso to 500,000, amo naman ni ka ang imong nga bayaran. Amo nang man nga porsyento ang imong nga bayaran and so on and so forth. So para sa mga lawmakers nga nag-file sa ni Banwa, mayara sang tsansa ang mga low-income earners nga makadala sila pa uli sang mas dako kag magamit pa manin nila. Kay subong nagapabilin ng untamed ang aton inflation rate halin sang tinalikdan na pang mga tinuig nagsaka ang presyo sang produktong petrolyo kag nag-epekto man nga nagsaka ang transport cost, ang production cost, ang raw materials nga na coming from other countries ang nagmahal man. So epekto
amo ning pagasaka sa nga presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon diri sa aton pungsod. Ti ang ginaduso nga panubuan ang income tax rate para hindi gidya mo nakadako bala ang burden para sa mga Pilipino kay subong bisan dako ang imong sweldo do ni mo man gyapon mabatyagan kay pag-abot mo sa merkado kamahal sa mga balaklon. Siling din sa mga mamanida kung gamay ang income tax nga ginabayaran sa mga Pilipino. For example, nabidra nagasweldo ka 30,000. Ang 30,000 kung basic pay mo na bala ang 30,000, hindi ka makadangat sa 400,000 annually ang imong sweldo. So hindi ka na makabayad sa income tax. Kay subong ang nagabaton sa 30,000 nga sweldo, ang ila income tax mga 1,500 pesos mo. Kaya mo na ang ginabuhin na sa salary o kung sa income sa mga empleyado. Ti para sa mga mamalida, kung hindi gidya amo na kadako ang ginabuhin nga buwis sa mga empleyado, dako man ang kwarta nga madala nila pauli and magamit man nila. Mag-circulate man nagyapon sa aton sa nga ekonomiya. However, ini may maayo nga epekto and madulot sa mga empleyado. Ilabin na nga ti mas madamo abi sa aton pungsod ang ilang sweldo o ang sweldo pala sa mga empleyado nag-range from 15,000 pesos to 30,000 pesos. However, kung na naman galing matigayon, diba si Jutay na lang gini magabayad sa income tax. Apektado naman ang kabana sa nga to na gobyerno. Pero may mga nagareklamo man, kami mga siling man, timayo man lang naganaya kung direkta nagadya sa aton ng aton kwarta. Sigurado pa na yung magasto tagid sa aton nga mga kinanglandon na karadlaw. Sang-sang gayar aman sa kaban sa gobyerno naman ganay kono kita sigurado. Kung nagakadtugid man sa mga programa kag proyekto sa nga to na gobyerno nga gina-implementaran nila, kaya ragyapon ang korupsyon. Tayo kayo sa ato sa dula nagadako sina bayaran ta. Sa income tax dako ginabayaran ta. Sa value added tax araman gyapon. Sa excise tax kanay ginabayaran sa mga importers ang langis. Kita man nagyapon na dira nga mga consumers ang nagaalamutay. Pero hindi naman sigurado kung initanan ang ma-enjoy man naton. Kay kadamo sa gyapon sang mga opisyal sa mga ahensya sa gobyerno nga may mancha sang korupsyon. Hindi naton bala mapatod kung hindi ginabayad at nga buwis. Sigurado gyud na biskan 90% lang gidabi ang mabalik sa aton nga mga pumuluyo o kung mas dako sinadra ang gahapit kag dira lang gina nagastay sa bulsa sang pipila lang gid ka mga individual nga ra sa gobyerno. Ti kun magagamay ang pondo nga ra sa aton sa gobyerno, ginatulunga manigyapon na through the national tax allotment sa aton nga mga local government units. Diba siya kung pasulabihon na lang gadadara ang mga importante nga mga serbisyo, Subong ginaduso na naman ni ang hustuhan lang gid balang nga size sang mga ahensya sang gobyerno para nga makatipid ang aton nga kaban. Makatipid kita sa budget kay kun kaisa may mga redundant sinadara nga mga empleyado bala. May redundant nga mga posisyon nga daw pareho man lang nagani ang ilang nga trabaho. So siling sang Department of Budget and Management the Department of Finance, kung pwede pa man lang nga hustuhan lang gid ang ining number sa mga employees sa muna yang ahensya, mas mayo gid atis makatipid kita sa personal services. Kung siguro mabuhinan o kung mapektuhan ang revenues nga matipon sa ato na gobyerno, mapasulabi atong perte lang gid balaya ka importante. Kung ano lang man gid bala ang aton nga kinahanglanon. Siguro ma-set aside ang mga very ambitious nga mga proyekto nga hindi man gid bala naton kinahanglanon. That we can just exist, mabuhi kita. Okay gapon ang aton ekonomiya,
bisan wala ang ining pwerte ka mga ambisyoso nga mga infrastructure projects. Nga kung wala ina sila, mabuhi man kita gyapon. Okay man lang kita gyapon. May income man gyapon ang aton na gobyerno but lesser ang aton utang. Kaya manti ko na kaisa, yung pinagusto ba lang aton na gobyerno nga kung aba na siling bilang nga, why man na sang sapa, bisan sapa na na po, gintay-tayan bala nila. Para lang yan nga makakomisyon ng ini mga opisyales. Hindi man di kinang lando ng amo nga subway, pero ginpatindog sinadira, maka-exist man gyapon nga masakay lang kita sa barko, mapatindog gyapon tay-tay nga sus perte ang gasto kada ko. Kaya magamit pa nato nila sa mga importante lang gid nga mga bagay. Nga makabenepisyo sa tanan nga mga Pilipino kung nila siya ang igapatuman sa ngaton nga gobyerno. Speaking sang kwarta, nagligad mo ning sa ginaugtasan na sang kalabanan gid nga mga Pilipino. Nagligad ang Bangko Sentral ng Pilipinas sang 1,000 peso nga polymer banknote. Do medyo may pagka-plastic na siya, hindi ng papel bala subong. May mga ginpagwa to nga hindi pwede fold, hindi pwede staple, kung pwede pa man lang madala kita kuno sang malaba nga wallet. Isusperte ang ginugda sa mga nagagamit wala sa social media, no? Kabisan mo kapag gamit sa social media, basta batian mo lang nga balita. Gapang yamid gigata dayon. Kumod kayang hari nagbagwa pag kamuya kwarta yung hindi man na naton gani ma. Dito ba gani pagtandogon, di pwede pa frame ta na lang nabe. Ang 1,000 ka pesos nga bill bala, bilog, papel ni Subong. Actually nag-roll out na ni Subong dito sa Luzon. Nagpagwa ang Bangko Sentral ng Pilipinas sang mga reminders. Nga hindi amo ni mga bagay nga kung na pwede i-avoid na naton parang maprolong mapalawig ang kabuhi sa ning 1,000 peso nga polymer banknote. Di ba iba na darang gasiling, hindi na pwede sa isdaan. Hindi na pwede sa mga konduktor, sa mga bus, kailangan din ba na nila yung pagpiloon. Kahapon siling din ni Senator Aquilino Coco Pimentel III. Siya ang nag-file sang resolution nga nagapanawagan sa Senado. Lantawon tani abi ang ining production isang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sang 1,000 peso polymer banknote nga more sensitive and less flexible. Sang subong nga current bill kay nang sa papel lang niya bala. Tinaghingyo man siya diri sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Abi Central Bank kung tatinyo na abi anay ang issue one sa production sa sininga bill kay kadamo sa mga Pilipino nga nagareklamo sa iyang nga practicality nga magamit naton for legal tender. May mga nagasiling nga magbakal maggwa ko gali mumbuharol hindi madala ka na sang malaba nga wallet. Hambalan mo to nagabaton, hoy hindi halungig, hindi mo pagpiluon Kamo nagsiling sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Although may mananagambal ang Bangko Sentral ng Pilipinas, kaya kung napilo kaning kwarta ang ining polymer banknote, hindi na siya pwede hindi na siya mabaton sa mga retailer, sa mga merkado, kung sa mga supermarket man to, sa mga department store. Depende ko na dara ko din kaya nagbakal Tisiling diri sa resolution ni Senator Coco Pimentel. Ang pag-issue sining polymer bill to replace our old banknotes is absolutely absurd, balingag. Kay dapat idisenyo ang aton nga bill nga makabato siya sa anuman dara minimum amount of abuse. Kita yang nga kay sa may mga Pilipino gidya lang nga wallet. Wala pagbato na may kwarta gani. Ginadiretso na lang bala dayon sa bulsa. Depende ba why sa payat daya ko na ilinukot man daya ko na pilo man ako naging nakumos man ya kay Dipolo yakot man ako na magkaintangan na sinadira. Kung maglaba kang ganyan nga wallet, so ni butang mo, di ba, kamo yung mga laki, kinabutang nyo ganyan sa likod, sa nga ninyo nga bulsa. Kaya bulkwao na ya sang iban, mas snatch kasi na ya. Yung laki nga na niya. Ako di galing wallet mo.
Ang lalaki na yun, di pagsulod nyo sa wallet, ang wallet yun, di ba, fold. Di butang mo na daw sa imo yung bulsa. Kaya mo na ginareklamo kay may mga abiso, reminder nga kung pwede nilang abi pagpiloon. Di siling din ni Senator Coco Pimentel daw gusto nyo pa na gana yung ibutang sa frame. Di yung frame na nalang natin, hindi lang tayo magbaton sa 1,000 siling sa mga Pilipino. Meron ka mo na 1,000 sa iwan sa iba, may 1,000 baklon ko na lang 1 gatos. Kaya no, hindi na magbato na mga kotoranta. Why ka na galing choice? Example labi, nag-withdraw ka sa ATM, nagagwa mo na. Although sa Luzon pa malang nasubong. Kaya mga nagasiling dito, nga nagbayad ko to nagliga kay na sa department store, why kang bato, yung napilo, akong kwarta. Kaya siling masang Bangko Sentral ng Pilipinas, ginawa man nila kasapar. Why kami yan nag-aabiso? Nga hindi na mabato ng ining 1,000 pesos polymer bill, pwede nga gabiso lang kami ako na pwede halungan man ninyo. Kaya parang nga magdugay ang kabuwi sa ning banknote nga ni. Ti subong ang ginaduso, isuspend sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang production sa ning banknote as soon as possible. Kaya gusto naton yung matibay man bala ang kwarta. Kung sa bagay gani iban nga mga kapungsuran ila gani banknote abakaman or papel ang US dollar gani papel man okay man how ang lapad papel iban sa mga kapungsuran na papel o doon Canada polymer gana ginagamit nila then Hong Kong Bomojas polymer naman sila. Kikita nga na mga Pilipino, may halin sa isdaan, may halin sa STL, sa mga pa na mga kuha lang bala, pag when ikaw vendor, ilupot mo na sa apron mo, okay na. Iban ganyan, why nagaganin ka wallet? No? Why nagaganin na wallet? Siling din ni Senator Pimentel, dapat mahimo kita sining banknote. Nga kung hindi man siya amo ginakapag-on, it's sturdier than abaka kay ginapatay tapag gani ang palangabuhian sa mga nagatanom sa nga baka. O sa bagay ganing irony sa nga buhi nagasiling bala mga abaka farmers mula sa Aklan. Ang ilang nga produkto mo ni ginaibo naton kwarta pero why sila ya kwarta. Kung meraman sila gani kwarta, iti 20 hon, 50 hon, halos sila gani makauyat sa 1,000. And suno kay Pimentel, hindi na kinahanglan nun nga hatagan pa naton sang mga limitasyon ng paggamit naton sang polymer banknote ngayon eh. Importante lang makahimo kita kwarta nga pwede masulod sa bulsa, sa coin purse, sa mga magagmay nga mga kwarta. Importante may kwarta kita, no? Kag dapat nga sensitive man sa mga chemical. Kaya kung subong ni bilang nga made in baka, tawalin tabi for example sa isdaan, na medyo mabasa-basa, kuan mo lang, halay-halay mo lang niya makadali, kuan na, mamala na, pwede mo naman niya magamit, liwat. Di kung pareho sa ning polymer banknote, do hindi mo hindi mo tandugon. Sa iba hindi ka sarang mag-uyat sa 1,000 kada mo pa sang mga kuskus balugos sa yung Bangko Sentral ng Pilipinas. However, tina-clarify na to, why manigasiling ang Bangko Sentral ng Pilipinas nga hindi tanagid dya pwede mapilo. Tanin safe to tanin sa Bangko Sentral ng Pilipinas, why nalagid sila nagpagwa sa mga reminders wala? Do's and don'ts para sa paguyat sa ning polymer banknote. Sa bagay, matibay maning papel subong naton yung kwarta. Ang 20 nga ni kapila naman ligwaton sura niya, ang 50 mo man, 1 kagatos, 1,000. Subong ganiya, why nagit agilan na lang gani dari sa 1,000 peso polymer bill. Why na ganin tsura sang tawo? Importante lang dira, mayara kita may ginakuot, no? Nila blakon, isa kay posipos, wala kong kada kuot mo kuno, may nagasuno, may gaupod. Mayara dala ko, no? Importante, mayara ta kwarta.
Di ba bantayan na talang di kay Subong Luzon pamala ni nagagamit sining 1,000 polymer bill. Wala naman naguro pa mahimo ang Bangko Sentral ng Pilipinas kung dabo sa mga nagreklamo mapilitan na sila. Galing kay tinasuguran na nilang pag-produce ng 1,000 peso nga polymer banknote. Siguro maanad na malang kita sa nga mga Pilipino. No, baso na maguhan malang kita to. Kay sugo pagwa sang BSP ang ini mga reminders. Pero siguro kung nadugad na nito iwalangan di mo na pagbatuno no kung na mo na ginatagal sa imong kwarta. Ayo, sige. 10 minutos sang nabilin antas ang Lasan Nueva Ecija. Pagbalik na to ni Storyanta kay gin-file na sa kamera. Ang ininghag na nga nagaduso, iisul na naman ang barangay and SK elections. Dugay-dugay, basiway na lang ginibla eleksyon, no? Sa 2016 pa ni dapat. Ginisul 2019. Ginisul 2022. Subong iisul na naman nila. Tuig 2023. Isa man lang na ganing kabuka tuig. Anong diferensya kung magpatigayin ka eleksyon sa buong kag-eleksyon sa 2023 out? Istoryahan na to sa babalik sa Bombohanay Big Time. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka-infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga Gada sa taknang alasan Wava sa aga. Pabalikan na sa unsay pagpangalaga na diri sa palatunturan Bomboharay big time. Kung si Carla pa una pa 20 ang itlog sang sa bugas. Ang target ni mo ng iba na 20 mo raw, ni ganit 30 pesos ang kada kilo sang bugas. Ang ending nga subong nga dugay-dugay, sobra na guro pulo ang itlog, dugay-dugay 15, basta dugay-dugay 20. Unahan niya pang bugas. Sige, Disyembre 5 na nitani ang aton election para sa barangay officials kag sangguniang kabataan. Tinalikdan pa lang ning mga nagatulo-taw-taw na sang mga pahayag nga ginaplano nga iisol na naman for the nth time na siguro. Ang pagpatigayon na to sa eleksyon nga na-schedule na ni sa unang Republic Act. Patigayonon Disyembre 5. Kahapon ginkumpirmar sang House of Representatives. Isa ka mamalida ang nag-file sang hagna nga nagaduso sang suspension sang 2022 barangay and sangguniang kabataan elections patigayonon Oktubre 9, tuig 2023. Imbes nga Disyembre 5 subong nga tuig. Davao Oriental 2nd District Representative Chino Miguel Almario nag-file sang House Bill 1367 kag nag-reschedule sang eleksyon Oktubre 9, less than a year gani. Kay na-schedule ang pinili ay Disyembre 5. I-isol nila mga more than 10 months. October 9, 2023. Ang proposal nga ini gindoso para kuno nga makarecover ang aton nga pungsod sa impact sang COVID-19 pandemic. Kagiban pa nga mga factors sa ekonomiya. Subong man ang resulta sang eleksyon nga ginpatigayon Mayo 9. Te gusto sang mga mamalidha nga mayara sang dugang nga oras ang mga Pilipino kag ang Pilipinas nga makarecover sa impact sang COVID pandemic kag subong man ang aftermath of the recent national and local elections.
Ti ano gidang negatibong epekto sang national and local elections how? Nga parang ang kinanglanon pa naton diri tiyempo nga makabangon. Wa magkatagin bagyuhan. Nga kanamo gid sa mga naapektuhan nga mga kabanwahanan kag mga kasyudaran. Why man sang iban pagig mga kalamidad nga sila nga be kinanglanon gid naton oras para nga maka-recover tingang kinanglanon ginaton duga nga tiyempo. Kinaanan na kita sina nga mga Pilipino every 3 years mayara sang national or midterm elections or every 6 years amo ni ang presidential and local elections. Di kinanglanon pa kuno naton nga maka-recover from the impact or from the aftermath of the recent national and local elections. Abo na nga iisol anay nato ng patigayon isang PDLI. House Bill 1367. Kaya na-publish na ni sa website sang House of Representatives. Ang ilang man niya panindugan, kinanglanon naton magasto around 10 billion pesos. Grabe no? 10 billion ged. Manual man lang yung piniliay naton. Ano ganang gastuhan ang gidara abiya sang Commission on Elections kay hindi ba ni automated? Hindi naman kinanglanon naton nga magprinta sang amo to kapag galagba nga mga balota. Siguro 1/4 siguro isang long nga bond paper pwede na ni para sa sining sulatan mo isa man lang kapangalan sang punong barangay. 7 ka mga barangay gagawan. Sanggo ni ang kabataan na binadra lain naman ang ila. Dan 7 naman ka mga sanggo ni ang kabataan nga mga SK kagawan. Kaya mo gining pondo nga kinanglanon kuno naton nga pwede pa malang magamit sa gobyerno para nga maka-recover dayon ang aton nga ekonomiya. Kaya mo ni nakabutang sa explanatory notes sang House Bill 1367. Ang duwa ka mga eleksyon gasto din ng gobyerno 10 billion pesos nga pwede man magamit for initiatives to keep the people safe and help the economy bounce back. Ay anong ekonomiya nato na mo na gina nga nagaluhod-luhod na gina ekonomiya tayo na anong ekonomiya ta na nagba? Nga kinanglado na ginaton nga sang amo ni kadako iya pating mga eleksyon nga mga natalanda na tani ipaiway na naman para magamit na naman ang pondo bining nakadagpa gali kita. Kinanglanon naton sang puwerte gid kadako iya nga pondo para nga makabangon ang aton ekonomiya. May tagsa ka mga pananawan diri pila ka mga punong barangay sa maya syudad sang Bacolod. Syempre ti kumpara diraya sa mga nagalao magidya nga pa-extend naman termino nila ti favorable ni para sa ila. Mayaraman niya sa mga nagasiling at ti mga ipatigayon nga eleksyon subong kag sunod nga tuig eleksyon man nagyapon. Pareho man lang na. Tinga pa isul pa bin naton kun ang schedule ng man subong nga Disyembre 5, 2022. Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombardian, so ginakwaan man nato no sa reaksyon ng pila ka mga punong barangay sa Bacolod City regarding diri sa pag-file no sa pag-postpone sa barangay kag sangguning ang kabataan na eleksyon sa maabot nga Disyembre. Bombapon, so padulungan nato ng area sa gilabot nato ng area sang barangay Estefania, Bombo Arlene, si punong barangay Jerry Tingson, susunod kaya punong barangay Jerry Tingson, Bombo Arlene, ti maayo man no, o kon na positibo man ini nga pag-postpone sang sa iya mangin positibo bangod ako ng pag-postpone sini sang election bangod nga madugang ang fund sang barangay, madugang ang ayuda sang mga pumuluyo sa barangay Bombo Arlene kag mayara man sang disadvantage ang ini nga pag-postpone man no sang election bangod nga mayara sang iban nga mga barangay is not performing well Bombo Arlene no. So mo ni ang ginalantaw kung ma-postpone mayo na kayo mapalawig ang agoniya sa mga pamuluyo. Yes, sakto gid Bombo Arlene no. Ti okay lang ya kung ang isa ka barangay is manami ang ila sini nga pag dali lang gid ano may nagpalapit Bombo Arlene no nang ari kita diri sa area sa public plaza gid Bombo Arlene. So Bombo Arlene ti amo na no balik kita no sa reaction diri sa pila ka mga barangay punong barangay diri sa syudad sa Bacolod ti ini Bombo Arlene na bagadugang ang fund no sa mga
kung wala sang kung hindi matigayon ini nga eleksyon, madugang ang fund sa aton sini nga mga kauturan o kung mayara sa mga ayuda nga mabaton ang barangay Bomborlin, pwede nila ma-distribute sa ila sini nga pumuluyo, pwede ini sila makahatag sa ayuda sa ila sini nga pumuluyo Bomborlin. So maayo no kay ti pero ati iniya ang eleksyon nga ni Bomborlin amo na ini ang aton siniya nga naanda nagidya halin pagidya sang una nga after national election may aragid nga nagasunod sa nga barangay kag SK election Bomborlin galing kay kung hindi ma-postpone ati okay man kung magpatigayon o kung madayon ti okay lang man Bomborlin kay ti naga-perform man ini sila sa ila sini nga mga responsibilidad sa barangay Bomborlin. Kung mayo imo yang performance palangga ka sa mga pumuluyo, samtang yang pwede mo pa mapadayon imo termino, ikaw na imo ilabotohon Bombo Carl. Pero siyempre dara poor imo performance. Bisan pa ganing iban mga pumuluyo dadto, maganing kakilala si mo, pabor ganin sila para nga pabor ganin sila nga ma-isol na naman ang eleksyon. Imagine mo gintala na 2020. Ginisol na naman sa 2022. Subong plano na naman, isol na naman another 1 year. Amo gid gani Bomborlin no. So amo ni ato sini nga pagabantayan pero ti sana interview nato ni mga punong barangay ti positibo para sa ila ang pag-postpone sa barangay kag SK election Bomborlin. So Bomborlin pamatian bala nato ng pahayagi kay punong barangay Jerry Tingson. Kasi so far kung nadumduman mo may National Assembly kami sa mga liga ng mga barangay I think that was last March or last February kung dito sa Manila. Isa na pong bukal sang discuss dito no na may posibilidad or may tuyo nga i-postpone ang barangay and election after pagkatapos gid sang national ug local. No? So ang rasyonalidad daw kabalid man no. Una may savings ang gobyerno kung i-postpone nato ng barangay election. So most estimate pero mga 8 billion. So if you are the sitting president may siyempre malipay ka nga may usaron ka para sa pumuluyo sang bukos na Pilipinas, may savings nga 8 billion to be used para sa ayuda or sa recovery no sang aton Pilipinas kay subong pamanta ka lampuwas gid sa pandemic. Ari pa kita sa pandemic no. Ikadua ang mga barangay official amo ni ang frontliners sa dalom no sa barangay which amo pwede gid matap sang aton ng mga local and national officials. So amo na siya ang rason kay ang isa pa gid ka kay base since nga frontliners ang barangay official mausar gid sang aton nga national kag local officials. So muna ang isa rasyonal nga nakita naton Bombokal in which isa na advantage no. May although may disadvantage no but disadvantages I mean but kabalo ka ti pagsugod ni Presidente Duterte grabe gid ang obra sa barangay mo. Ang amo ni obra grabe loaded kami mo tanan nga reporting tanan sa clearing operation sa COVID damo gid sa amon nga ginaobra no. So ang pag-pressure sa kapitan sa trabaho araman sa aton nga DILG kay under man kita sa direct supervision aside sa aton nga city mayor under pa kita sa DILG. So ara na bumbukal ang yabi sa DILG kung paano nila mapatrabaho ang ini mga non-performing barangay official. So muna nakita ko may bintaha ang pag-postpone sa iski kag barangay election. So ang advantages na nambal ko na no may savings ang national government no to be used sa recovery sang pandemic. Ang disadvantages of course ara sa mga barangay nga ang kapitan ang barangay official non-performing no. But sa nasiling ko natin may pagi manada ang DILG na daya madala na sang yabi kung paano nila papagiyo ay yung mga non-performing barangay official. Gina-require kami sa ngamon nga performance gina-report kami every month no. So isa sina nga pagi siguro magagihog isang mga barangay official. So para wala man problema kung madayon kiti mandato na no. So kita may eleksyon man wala padayo man ang aton pag serbisyo sa pumuluyo no. To the
level gani nga of course since nga medyo ari na kita sa new normal, double time gid kita sa paghatag sa basic services kay duwa ka tuig ang aton nga pag nga no na kung sa kwan pa na stop ang aton nga delivery because of the pandemic, no. So subong ya uhaw gid yang pumuluyo nga makita nga naga-perform ang barangay para sa ila kayuan. Sa talang yang pumuluyo ang stand ya sang barangay CPD, ang stand ko ya ti consistent ko na ya submit always to the governing authorities, no. So whatever dang madadihon sa Congress kag ma-approve sa aton nga presidente, so amo na ilayin na siya, no. So ma-submit na we will tikwan man namo based on the scripture, ma-submit kag gina sa governing authorities. So respetahon na naton kung anong madesisyonan sang Congress kag mapirma sang aton nga presidente, no. Ang aton da mga gina-confirm ginaduso nga kabay pa nga mag-unite kita, no, para sa hindi lang diri sa barangay sa bilog kundi sa bilog ng Pilipinas. Bumbukal. Okay. So, tiamo gimana depende na sa mga kongresista sa atong mga lawmakers kung naprobahan nila, tibisa ng COMELEC masunod naman na gani. Alang ginabi mag kisi-kisi kagidayaya nga mapatigayon na sa eleksyon na Bombo Carl. Pero di ko na pwede pa lang mapatigayon na kay total kapila na gaman na extend bala pila na maisol pila na gali na napalawig. Napalawig ang pagpungko sa mga punong barangay and then mga barangay kagawad and the members of the sangguni ang kabataan ti kunang ginahingyo dire 10 months man lang yang pag-iso labis ang schedule sa eleksyon, hindi mo man na naguro gyapon. Subong nga gin patigayon kag next year. Sakto gida Bombo Arlene ti may ginpadulungan magtaa sang isa ka punong barangay diri sa Bacolod, mga area sa nga barangay Mansilingan Bombo Arlene si punong barangay Boy Pico Bombo Arlene ti sunod sa iya ati positibo manini nga pag postpone the bombarling kay kung sino man ang may plano ang incomplete man o kung ang mga may plano nga magpadalagan sa maabot nga barangay kag askay election na bombarling makapreparar pa ini sila sa nga malawig-lawig bombarling, no, kag ang ini nga mga nagaserbe sa subong ti sa gihapon makapalawig o makaserbe man sila sa gihapon sa ila sini nga responsibilidad sa barangay bombarling. Bayo ginako na performing nga mga barangay official sa bala. Pero kung kaisa may mga punong barangay nga daan Bombocarl nga dili sa aboning nga barangay sila gapamuno pero doon sa piyakman sang barangay gapuli ka kilala ka na. Mugid gani Bombo Arlene, no? Kung kaisa gani alas 9 na magyapon sa barangay hall. Kay kali dito sa piyak nga barangay ga Star. Mugid gani Bombo Arlene ti may oras man, no. Ti kumbaga duga parehas na nagapadulong ka sa opisina. Kung ikaw man na isa ka barangay officials Bombo Arlene nag-survey gid ikaw adlaw from Monday to Friday Bombo Arlene ara kagi dapat sa sa barangay hall Bombo Arlene kung kaisa ganing iban labot pagid Domingo, no, from Monday to Sunday kung kinanglanon gid sa nga barangay kung weekend ari gid ini sila ya survey ginakuan mo lapit man lang ginadutihan mo lapit man lang barangay hall. Yes, amoged de mayaraman kung kaisa nga lapit na siling yang aray lang gid sa tuban sa imo balay but within your barangay lang niya bala. Yes, siling yang mapa town proper ka pa to ko mapa city proper ka pa. Amoged sakto gid Bombo Arlene, no, ti amo na ang isa sa mga disadvantage man Bombo Arlene sa mga barangays kung wala naga-perform sa mayo ang ila siniya nga mga barangay officials Bombo Arlene. So Bombo Arlene ti amo man ang sa area sang barangay Mansilingan ila sinadriya nga pagahimuon sa subong Bombo Arlene bangod nga ara pa ini sila sa pwesto at ini pagaserbihan nila ila sini nga pumuluyo kag subong pagigdaan ng Bombo Arlene ang kaso sang dengue sa area sang barangay Mansilingan nagataas Bombo Arlene, no, kag may ara na ini sila sang Bombo Arlene. Pila number 1 sila subong? Yes, Bombo Arlene ti nagligad sa gyapon number 1 ini sila sa kaso sang dengue kag mayari na ini sila duga nga fatality Bombo Arlene nagligad bulan may isa sa subong nadungangan do 7 ka tuig ang fatality nila sa subong Bombo Arlene. So ikaduha na nila
Kaduhan na ni Momo Carl? Yes, Bombo Arlene, na mga 2 weeks na ang nakaligad Bombo Arlene sa nga may sila isa ka fatality nga bata Bombo Arlene. So mo man ang ginakasubo pero ginatry sa gihapon sa barangay Mansilingan nga marisolba ang kaso sa dengue Bombo Arlene. So Bombo Arlene, pamatian nato ng pahayagi kan kay punong barangay Boy Pico. Bali ang reaksyon ko no hulat kita sang gid sang bagong lagi kay subong ang lagi nagasilingan December 5 supposedly ang election. Yes. So sa pronouncement sang aton mga national leaders may plano nga iga-postpone ang election for next year. Para sa amon nga mga incumbents mo at konsabo na maayo positibo nga kay tungod gati makadugang pa kita serbisyo sa pumuluyo sa barangay sa sining amon termino. Yes, Kap. So, kung may pinili ay kapti, okay man, no? Kung mayara sa pinili ay matabo. Kaya kung madayon ang eleksyon sa December 5, okay man, kung ma-postpone, okay man. Pati, ang ginihimo din namon, sige yung serbisyo, no? Until kung saan naman ang patigayunon ng barangay election, sa SK election, sa subong yan, mo serbisyo lang dyan ay. Siguro, ang advantage sa tanan nga gusto magpapili kaya makakasagad sa simpto nga mga patigayon sa preparasyon kaya ang barangay election hindi manilaw-lahog political exercise mo, hilabi na para sa barangay Mansilingan sa kalapad-lapad sa barangay kadamo-damo sa tao kinanglan may mga preparasyon hindi sila diri nga pagprepara sa programs mo, ang pag-operate ng kampanya mo tungkol kalapad. 9 days nga lang hingadaan ang call mo, 9 days nga lang hinahatag na campaign period. Okay. Kaya kinahanglan within 9 days, ang bilog na barangay, maubos mga sa kampanya. Yes, oo. Kaya mula na sa tanan nga nagpapili, incumbent kag aspiring, advantage ko ma-postpone ng barangay election. Kung disadvantage siguro yati wala dito ko sa may makita no kasi mas mayo yung ma-postpone siya para ang tanan pa-preparado. Kaya ako lang yung mensahe sa pumuluyo no hindi tanay mag-condit sa party sa barangay election. Ang atong tutukan subong amo ang paghimo sang measures na mapunggan naton ani subong ang pagsaka dito ang digli especially din sa barangay Mansilingan nga ang cases ta nagasaka plus kung may fatality na dita kaya mo lang na panawagan tas pumuluyo no nga ang sa tagsa kapalimalay tagsa pumuluyo napigbahin gid dapat no sa paghimo sang measures nga ang dinggi atong gid ma-minimize o mapunggan atong diri sa diri sa barangay Mansilingan pinabili sa pagkatigayon sa ining iya sa DOH na kanawagan no ang 4S against dinggi. Kaya may mga flyers kita palagtag no para mabasa sa atong pumuluyo para sila mismo makahimo pa maagi no nga makabulig pagtapla untat palakpas ang dinggi diri sa barangay Mansilingan. Yes, Kap. So, kapila na kabilog, tapos ilog ako na lang ang mga data mo, Kap, na mga update sa Mansilingan sa dengue. Ang pinaka-latest, subong way pa kusang bagong update, ang pinaka-ulit 27, kag may ana na duwa na kami na napatay, no? Recent lang ito. Isa ka 14 years old, and isa ka 7 years old. So, mula niya po ng kaso sa dengue sa among barangay. 14 to 14 years old ang isa. Ang isa 7. Okay. So, kinilang ni Kap? Last month ang isa yan 2 weeks ago. Kuha mo na damot sa na patigayon ng mga pagpanawagan sa pumuluyo pagpag-distribute sa mga flyers, pag-limpyo sa mga canals, pagpamutang sa mga powder no nga para ang mga stagnant kang sa swampy lugar na may tubig buburan sa powder para ang mga titik-titik makalamatay. Amo na no
naman na ginahikot sa barangay. Kag ang pumuluyo ina panawagan tagin no nga kinanglan amo nila pila ka importante gid ang search and destroy isang tanan nga mga bagay nga dapat itlugan kag hukumungan sa lamok even sa tansan no. Hindi gid dapat mapagatagan sa nga ang tansan masuglan tubig kay mo na mga empty bottles tanan nga bagay mga rolda nga pwede makalan sa tubig kinanglan i-destroy gina no ang para ang lamok hindi na makapag-itlog hindi na makapadamo sa ilaw kumungan. Bombarlin. Si Kapapiko, in fairness kay Kapapiko, performing man siya mo why disadvantage siya para sa iya Bombo Carl nga personal na yang paglantaw. Yes, sa Bombarlin no, sa iya way sa may nakita nga disadvantage sa pag-postpone sa election Bombarlin. Okay. So, bantaan na nato na. Kaya magadepende pa naman sa mga lawmakers kung naprobahan na isang mga miyembro sa lower house. And then may version man yan sa Senado or pirmahan man na yan ni President Bongbong Marcos antes ang December 5 maisol gadya ang eleksyon. Pero, samtang why pa man niya sang layi para dire, sige lang gadya gyapon ang trabaho. Kay man kung nagatrabaho ka bala Bombo Carl, ay di mo na siling yabing doon patay-patay gagid balaya kampanya nga kinaglanon mo gid sang malawig nga mga inadlaw para nga magpakilala sa imo yang kaugalingon. Kay nakita na sa mga constituents nimo kung ano kaya nga masahe ka opisyal magdumala. Yes, sakto gid na Bombo early no, iti sa pilaman ka tuig nimo nga pag-survey, siguro mambal na gid enough na gid ang imo sini nga effort kag pagpakilala kung ano ang imo pagid sini nga nahimuan sa pila ka tuig nimo nga pag-survey bilang isa ka barangay officials sa Bombo early. Pero kung obisan na naga-perform ka man yung maayo, bentahan man nila kumayra sang eleksyon. At least mahatag gid bala, ma-enjoy gid sa mga Pilipino ang kinamatarong nila nga magpili sang mga opisyales. Kung maayo kaya, why ka dapat dara kolbaan ina gadi pamatuod pagid na pagbabako da pagid nga maayo kagid nga opisyal. Kung gina-elect kaya nila. Pat kung nag-claim kaya nga maayo ka man kag napirde ka, tiba si mas mayo tong imo kontra. Amo gid sakto gid na Bombo early no. So amo na lang gid aton sini nga pagabantayan gid Bombo early no kung madayon o kung hindi ang barangay kag SK election Bombo early. So bong may time pa gid mga kotoran naton nga magparehistro until na lang gid sa 23. Do sa tabok mo lang nga dira way nagaw may nagapila gid nga laba. So bong no Bombo Carl? Sa diri sa tabok Bombo early diri gid mismo sa may Comelec o wala pero sa area sang Ayala dito ini sila subong nagparehistro. Yes. Nagsaylo naman dito or nagbukas sila satellite? Dito sa Ayala, Bombo early. Timayo gid na kay the more the better. Ang mga satellite registration center sa Comelec parang hindi man bala magpila na dira taga alas 3 sa Bombo Carl ang gusto magparehistro kay kung pwede pa man makabutang nga dugang personnel or mapadali, mapadasig, mas mayo gid. Yes, sa Bombarlin na muna Bombarlin no, pero diri sa may Comelec mismo wala, pero dito sa Ayala may ara, pero satellite subong ang ila sini nga registration Bombarlin. That's why nga ang area sa Ayala madamo man sang nagapila Bombarlin. Kung sa mall labi tido okay lang medyo dugay-dugay bugnaw di ba? Amo gid no ara galing iba na Bombarlin nga sagwa lang ini sila sang mall gid naga pila ting iban diri kung may upod ti pwede ni sila danay makasulod gid sa mall at kung wala isa upod ti hulat gid sang imo sini nga truno na Bombarlin kay ikaw na ang makaparehistro. Kay pila na lang sobra na lang 1 week hanabilin. 14 subong hasta Sabado may ara mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 days na lang gid ang nabilin para sa voter registration. Yes, dadutay na lang gid pero damo sa gihapon ang parehistro Bombarlin. Makita naton mga kalabanan, mga teenagers no ang parehistro sa subong naman nga
pagpilahay sang Comelec, Bombarlin. Sige, Bombo Carl, thank you, Gid. Yes, Bombarlin na mo'y nag-report ticket sa patrol. Ini si Bumbo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of role number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Kung pwede man lang mapatigayo ng eleksyon na subong parang matagan niya sang kinamatarong bala ma-enjoy sang mga Pilipino ang kinamatarong magboto halin sa sangguniang kabataan kung ikaw allowed ka padala para sa mga nag-edad 30 and below pwede ka padala sa sangguniang kabataan. And then kung nag-edad ka naman niya 18 na pasaka, duha ng imo botohan. SK and then ang mga punong barangay ninyo dira and then ang barangay kagawad. Ang kalabanan na nagasiling kung pwede man lang mapatigayon no subong abi nga isol naton kay amo man lang nagyapon. Di ba? Mapatigayon kita eleksyon subong pareho man lang na bisan ginisol naton sa next year. May gasto man nagyapon ng gobyerno. Ang ining pondo, ining budget nga ginaparteneser para sa eleksyon, dugay na inaiya. Dugay na naprobahan sa idalom sang General Appropriations Act of 2022. Nga pondo sang Commission on Elections. Why man na daya nagasiling nga ini nga kwarta nga ni, ini nga kantidad, amo ni nga amount, it's either gamiton tani sa ekonomiya o kung gamiton ta sa eleksyon o kung ano na dira yang mga katuyuan. Nabutang na ginaya sa pondo sa Commission on Elections. Nga ining nga budget sa idalom sang GAA, ginbutang pa sa inyong nga komisyon, sa inyong ahensya, gamiton para sa piniliay. Unless desisyonan na dira sa ngaton nga mga lawmakers kung kaisa mga mamalida daway na gid may nadumduman nga maayo nga hagna kung ano-ano na lang to mga ginaduso nila. Ano desisyahan nyo na? Siguro mas mayo ni guro sa aton nga kamara kag sa Senado. Untaton anay nila pag-file sa mga hagna tun-an to mga tinalikdan nga mga layi. Kung ano na dira mga wine na ni subong, hindi na ni applicable subong. I-revise din naton, i-amend tani nga man nga provision para mangin applicable sa moderno nga panahon. Kaya nga iba na dira sa mga tiyempo pa ni kupong-kupong to nga why naman gani ginapatuman sa pagkadamo-damo sa mga akta republika naton nga may ginapatuman. File na naman ng mga kongresista sang mga iba na why gani kabilinggan, why gani kaposlanan nga mga hagna mga gina-file nila. Tiway na digay may nadumduman, at least may nabutang ko daw may dugang da sa akong profile da si representative blah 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 abo na gin-file niya nga mga hagna including na ning suspang postponement sang election. Siyempre mag-jumbo kampanya ladlad mo na kung ano mga akta republika nga ikaw nag-sponsor mo, ikaw nag-author mo. Isubong nuway na gid sila may nadumduman guro nga mayo nga mga kag-importante nga mga bill, mga legislative measure nga pwede nila mag-file. Teri na naman, hilabdad na naman ang barangayan da sa Sangguniang Kabataan Elections, ma-extend na naman ang iba na rin nga mga barangay nga nag-agoniya ng mga pumuluyo kay do sikap do why na gid, why ga perform do diri nga ba barangay ni kuno abi ga serbisyo pero di do man as piyak barangay ga start to. May kilala ka mo siya na? Inyo po nung barangay niya, kurabi, taga-dira sa inyo barangay, pero dito na spiyak barangay ga star. Igo mag-report sa barangay hall, tag-alas 10, ni gani, tunga na lang yan sa adlaw, taguri na lang. Iba niya nga mapisan, bentahan ni para sa mga pumuluyo, pero kung mga lawlaw, imo yung lawlaw, imo yung barangay official nag-aguniya mga pumuluyo, maprolong man ang imo yung pag-aguniya. Kung maayaw man niya imo yung barangay officials, ang inyo yung mga officials dira sa inyo barangay, bentaha man na. Kung ikaw yan nag-claim nga maayaw ka man yung barangay kapitan, o kung punong barangay, agawad ka man na dira, siguro ay ka man nagkadlukan niya kung pwede ka pa yung makapare-elect Inagana yan, pababakod, pagyan na yan sa pagpati mo yan kag
Pag-claim mo man yan, mayo mo ko yung opisyon na nagkakaangay pa man ni guro ka padayon ko sa pag-servisyo kung magdaog ka. Tinaya prove sang imo man yung record kag abilidad mo abidra sa pagdumala. Kasi iban nga mga pumuluyo, nakumod man yan, nga nanglanan no ng eleksyon kay at least para bago na naman. Bago na naman ang pagdumala nila sa to sa yung barangay. Kiting iba na naga-dormant ka na bala, no? Kuha nga na, especially kung may mga edad na bilang mga punong barangay or mga opisyales natin in general, local, pati man sa national. Kung kaya siguro sa aton mga pumuluyo i-consider taman ang ila physical ability bala why taman na sila ginasiling yang gina-underestimate na ginato na sila pero kaya sa iba na sa wheelchair ginabuto nyo man gyapon. Tino so mareklamo ka mo nga si mayor si vice si kong si sino ni duhi na gid makita paano nyo makita ka naka-wheelchair o kon maluya na gid. Siguro bentaha man yun kung medyo may bataon man yung aton ibutang sa pwesto. Para naman ka mo magreklamo nga, tiyempo kalamidad, ay kita ganyan nakitang alimpuduan sa niyaw. Paano nyo naman kita kaya hindi naka-isrot? Why na ikasarang? Kita ninyo si DSWD, Secretary Erwin Tulfo, bla? No? Secretary Erwin Tulfo, bla? At least may mga gina-prove man nyo sa bong. Aba na kung kaisa kung nagahara-hara ang opisyal kay physically able, physically fit, tabi ng tira kag wait naman na question ng wisdom sini mga maedad-edad na. Pero mas mayo giban kung medyo bataon kag huben pa bala. Di aga taga 75 na dira ginbutang pa ninyo ay mga naka tuwa na ganaghalin sa balay nila. Daso makubodo ka mo doon iba ninyo makita. Kag mapagsik. Yan yung Secretary Erwin Tulfo pang harugon tani blang pang harugon tani blang daw mga why naga-perform mayo kaya siguro tingko kaysa do naanad ka na blang amo na imo yung trabaho. Doon naging routinary na lang bala para sa imo ang abo ng trabaho do tamaran ka na maghulag no? Aba naman gusto na to ng mga gahara-hara bla sa pagserbisyo. Nagligad at law sa Secretary Erwin Tulfo. Speaking bla sa empleyado sa gobyerno, maging pahalin to siya nga duwa ka mga empleyado. Sa mga nagareklamo dira sa may DSWD. Mayo niguro makakuan kamo makapanangat ka mo bala information. Kung may mga yara dira sa mga desk, mga complaint desk kung sa mga nagabato na bala sa mga nagatransact sa DSWD nga mga nagasinuplada padangan ika mo information may Facebook page ni si Secretary Tulfo why niya bala pali na to hindi na nagakaangay para sa empleyado sa gobyerno nga mag attitude ka mo dira o ma-attitude napakita kagad bala sang abot na yung problema yan sa kabuhi. Di na to, i-check na bala. Empleyado ni sang kwan sang DSWD para sa because sang yung rude conduct o ma-attitude. Dason ara ka pa sa kwan sa empleyado, arang empleyado ka sa gobyerno, dason ara ka pa sa my complaint desk. DSWD Secretary Erwin Tulfo nagpahayag kahapon. Duha ka mga empleyado niya ginrelieve sa pwesto because of the discourteous attitude at work. Iban sa mga empleyado daw lax na over the past few months. Iban nga mga empleyado nagapakita kuno bad attitude at work. Hindi lang ni DSWD actually ginareklamo no? Ang mga gasinuplada na bladara kagadoga kita yun na doga ugom batuan mga klase ng mga empleyado ay gayohom so pagka mahal ganang na pagka mahal ganang yuhom para sa ila no daw naga ugom batuan dason mamangkoton mo no akigan ka mabla sing ala na ka pa nano ka mangkot gani ko hindi ko kaintindi ti patagan mo lang nga mga akigagadaw duha ka mga empleyado na station sa DSWD office sa Ninoy
Aquino International Airport. Ang isa sa Tagbilaran City, gin-relieve. Kayambal niya, merong sinasabi na na-stress daw dealing with the people, the elderly and the poor. Mga maedad na kag mga pigado, nakukulitan, medyo hindi na maganda kanilang pakikitungo or attitude. Yung sa Tagbilaran na I relieved, very unfortunate, she is in our complaint section sa grievance. Tumatanggap ng reklamo tapos gano'n ang attitude. So I have to remove her from there immediately, reprimanded her, warned her, and probably she will undergo retraining. Hindi mo man silang habiyang mapahalin na sila yung dismiss mo gidya bala. Kay teko na kaysa mabudlay na tuod ang pagdeterminar mo what is bad and good attitude, di ba? Kay subjective man na mo. Kung kaysa ang mayong pamatasan para sa imo yung paglantaw, hindi na yung mayo para sa akon. Ang hindi mayo para sa akon, ti okay na yan para sa imo, that is subjective. Ang pagdeterminar na to isang good and bad attitude, di siguro i-kwan lang, i-undergo lang sa may retraining. Mayo man na, at least ma-warningan ng iba na sa ng mga empleyado nga daw galukdo bala sang kalibutan. Kamangkoton mo, ikaw pa yung kigan, ano ako na lang ma-explicar sa imo, ikaw na lang mamate. Ako yung kinanglan na yung explikaran mo. Sa complaint section ka pa, nagadto na ganing tawo na dira ka may concern. Nagadto na ganing tawo da kay gusto niya matagan kang may reklamo. Tara so nakigan mo pa imo ya. Kasi doon na stress ako kay mga tigulang, abe kay mga pigado. Ay nano, matapobre ka gali ka mo. Ang ining empleyado malang ganing, katay pati do jutay malang nis lagoro O doon sa iban nga mga dyan sa gobyerno, no, may mga amuman sa niya nga kasinupladda, balaya kag ay siling ni Secretary Tulfo yung pagkalimtan nga ang mga pumuluyo, ang mga kliyente nga ni ang mga pumuluyo, kita nga mga empleyado sa gobyerno, ginasweldohan kita sang pondo sang gobyerno. O doon katay ka mo, nagbayad man sa buwis, pero kinanglanon lang, ginibalik man nato ng serbisyo sa mga pumuluyo. Hindi kumuyang elderly na sila, ka mga pigado na sila, masinupladda ka na imo, labi pa na ganit sila nga nagkinanglan sa pag-enjindi. May mga problema na silang sa ilaya pagpati, kung nagado sila na dira, masolusyonan. Bisan paano, may ayuda sila nga mabaton. Kung pwede ba lang may patagan sila sa pinamugidya ka pag-inat mo na gid bala sa imo pasensya, ipatagi lang. In the first place, before ka nagsulod sa DSWD, intindihan mo na ang nature sa imo nga trabaho. Nga amon ning sektor ang akon nga igadil. Ano ang sitwasyon na dira sa opisina kung nara ko sa DSWD? So nari ka pa din sa complaint desk, sinupladda ka pa imo yung kag masilingan natak-anaw ka ba sa ila tihalin ka da kay kanamo sang mga nagakaangay sa amo nga posisyon kanamo yung sa mga naghandom importante lang man mera ka eligibility kanamo sa mga gusto ang magsulod sa gobyerno nga mga maayo pero so nang iban nga ara na dana kapag gusto lang sila kaya siguro way man sa mga tikang nga okay lang man yung magsinuplada sila mo. Maning alis sila lang, kita yun na sika ka pa ng kaysa kung hindi mapuno mata nila sa iya sa imo. Kung sa DSWD ka, given na iya, expected na ina, mga maedad-edad ng mga nagkadto sa inyo para nga mag-transact. Mga 4-piece beneficiaries, mga nagpangayo kung anong dira nga mga assistance. Kasi sila pagpati, they are deprived sang iban nga mga serbisyo sa gobyerno. Tindra sila nagapaamulya sa DSWD. Kag mga less fortunate na ton nga mga kauturan, timayon naman ni at least mga warning nga dira para sa iban nga mga empleyado sang gobyerno. Di kumuya nga ara kaya sa gobyerno, ikaw na gadyang pinakamataas. Nga hindi ka na gadabi matandong.
Basta gani kung sa imo trabaho gani, ginabantayan mo man lang ang pinitik sang pitik sang relo. Late ka na nagabot, magwa ka alas 4:58 pa lang. May 2 minutos ka pa dapat yung hulaton para nga buhi mo na. Urit mo na bla. Tibantayan tanin ko may dugang pag nga mga ginakwa na. Yung pagharog ng mga empleyado, ginawarn mo lang niya. Nga magkuha na ka bala, matrabaho ka base sa mandate sa inyong opisina. Kaya rin sa aton sa media, kadamogid sa mga nagareklamo yung iba na ganin, hilibion, nga emosyonal, nga nagatuad nga do why gadabi sila na trato mayo. Kung pwede pa pala makabalos sila, mabalos ka sila. Galing nga makahimo ka naman another krimen na naman. 10 minutos ang nabilin antas ang kalas sa Diasaga. Kulabos na nga nga tiyampo diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udto. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upta na kitabwa sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang.
May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Kanami tulokon sang hilamon sa field. Hala? May nakita ko nga isa kagwapa nga babae sa unhan. Hindi ko siya kilala. Tungod bag-o lang ako diri. Kag hindi ako mahimo nga magsara. Sa akon siya nagatulok. Seryoso ang dagway niya. Wala sang ekspresyon ang nawong niya. Apang makita gid ang kagwapa niya. Malabang iya buhok. Kag itom ang kolor. Kag kaputi sa iya katama. Daw kasubong balang wala siya sang dugo sa lawas? Anay ka? Napiyaran ko nga ang ginasuksok niya nga uniform. Lain sa mga ginasuksok sa mga babayeng estudyante diri. Hindi ni pareho sa ginasuksok sa mga classmates kong mga babae. Daw sinang una pa nga tabas. Daw kahig ko. Daw hindi kinandan. Sino pala siya? Oh, agoy. Bah, hindi. May naghaboy siyang chok kag naigo ako sa ulo. Ay, sorry lang, JD. Hindi na mo hugod nga iguon ka sang chok. Okay lang, okay lang. Balik doon ko liwat ang babae sa field. Hala? Wala na siya? Sa diin na siya? Diin siya nagkadto? Ang maayo pa. Magwa ako dire sa classroom. Mapasimpalad ako. Basi kung makita ko siya sa gwa. Dire ako maagi sa pasilyo nga talaga salang ginaagyan sa mga tao. Ari ako sa daan nga building. Asa din, wala na ginasayuhan. Sa laktod, abandonado na ini. Kaghalos hindi na makasulod ang kasanag sa bahin nga ini. Tungod sa mga dalagko nga puno sang kahoy sa palibot sini. Sa dingding. Makita ko mga dalagko nga mga picture frames nga sa diin. Nahamtang ang mga laragway sa mga tao nga nakaangkon sang dako nga kontribusyon sa eskwelahan niya ini. Ano ba na ini? Daw hinali lang nga nagpalanindog ang balahibo ko. Kay pamatyag ko. Daw ginasunod ako sang ila panulok. Kag daw buhi ang tag sa katao nga ara sa laragway. Mapadayon ako sa paglakat. Ari na ako sa bayan nga sa din. Nasabit ang mga laragway sang unang nga mga estudyante nga nag-eskwela dire. Kagkalabanan sa mga laragway dire. Panas na. Anay ka?
Ang isa sa ila diri. Daw nakita ko na. Apang hindi ko lang matandaan kung diin kag kung sano. Husto? Siya ini. Siya ang babae nga. Aanay kabla. Himutaran ko siya sa maayo. Hindi gid ako mahimo nga magsala. Siya gid. Apang paano natabo? Basi ko natabuan lang nga magkanawong sila sang babae nga nakita ko kay na. Apang pariho gid ang ila ginasuksok nga uniform? Makatilingala. Ara. Nabutang diri kung saan nakuha ang laragway nga ini. 4 Das Orchid 1971. Sino siya? Sino ang babae nga ini? Kalain sa pamatsyag ko. Hinali lang ang nagpalanindog ang akong balahibo sa tangkogo. Hindi ako makangop kung nga daw lain gid ang nabatsyagan ko. Daw makabulungol nga kalinong. Kag daw may gusto ako nga tukibon. Bahin sa itabo sa nakaligad. May nabatian ako nga tikang nga nagapadulong diri sa namtangan ko. Gini? Nga ka dimig. Kagay sanong ka lang diri sa daan nga abandonado nga building aw. Amig? Gusto ko lang mag-isahanon. Kag makalikaw sa magamo nga lugar. Natakan ako sa magahod eh. Nga ginsunod dinyo ako dire. Kuan mig nang may gusto lang tani kami nga balsi mo. Ano bala ina? Bahin bala sa gamo nga natabo sa nagligad nga adlaw mig. Gusto ko lang magpasalamat sa imo sa pagpangapin mo sa akon kay Kiji kag sa mga grupo niya. Wala to sang kaso sa akon. Hindi lang ako gusto nga makakita sang tao nga ginaagrabyado sang iban. Dapat hindi ka magpakahuyang. Sa masunod, dapat makaibalo ka magpangapin sang imo kaugalingon. Kanugon sang kaala mo. Kung hindi mo pag-updan sang kaisog, kay ikaw man gihapon na mapirdi sa katapusan. Salamat gid miga. Gali. Kami ni Max. Pwede mo kami nga mangin abyan diri sa eskwelahan. Mahimo mo kami nga mangin kaupod. Gusto si Alex mig. Hindi man gurumayo nga mag-isanong ka lang diri sa campus. Hindi ka magkabalaka, miga. Mga mabuot man kami. Wala sang problema. Ay, anay ka. Wala bala ka mo sang natalupang dan? Ha? Nga man, Mig. Tulukan ninyo blang eskwelahan nga ini, ho? Daw daan agad katama, no? Daw naligaran na sang panahon? In short, daw hunted, no? Kabalo ka, Mig. Madamo sa mga handumanan nga ginatago ang eskwelahan nga ini. Suno sa mga estudyante, kag pati naman sa mga madugay na nga mga teachers diri, ginto ko ng eskwelahan nga ini sang panahon pa sang mga Amerikano. May mga sugilanon pa gani nga nangin hide out pang eskwelahan nga ini sang tiyempo hapon. So, madamo sa nagkalamatay dire? Kag may mga murto dire? Oo, Mig. Munang siling nila. Kag madamo sang sugilanon bayin dira. Kag bayo lang gani, Meg. Nga wala nagpakita sa imo ang kalag ni Daisy. Daisy? Sino siya? Siya ang murto sa eskwelahan diri. Ano?
Ang bugos niya ngalan, amo si Daisy Marie Moreno. Aha? Ay, transpiri kagli dirimig na. Amo na nga wala kasang naibalaan sa nagkalatabo sang nakaligad. Kag wala ka makaibalo sang bahin sa istorya ni Daisy. Nga, ano blang natabo sa iya? Magpamati kami kay sugiran ka namon. Nga nagkadlaw kami. Namot lang ako eh. Hamak mo? May naghikog diri kag nagamorto subong? Hindi ko magpati, Alex. Max. Pero matuod na ya, GD, Meg. Amo naging istorya sang ako na maya. Nastorya na sa akon. Diri man sa nag-eskwela sang una mo. Sikat ganing istorya ngayon na sang una. Hindi giyapon ako magpati. Abi ninyo, himo-himo lang ina sa eskwelahan para nga magsikat sila. Ha? Pareho man sa iban nga eskwelahan nga ginhalinan ko. May mga istorya man. Pwede man gani nga ang ginaeskwelahan mo nangin simenteryo sang una nga panahon eh. May nagamorto sa pasilyo kung malinong ang palibot. May pare nga wala ulo nga nagapakita sa campus. May kapre pa gani nga nagapanglingling sa CR sa mga babae eh. Kagantanan ngayon ha, wala sing kamaturan. Kung matuod nga may murto, tani eh. Madugay na ako nga nakakita sina eh. Bahala ka. Basta kami ni Max, nagasugid lang sa matuod sa imo, GD. Hindi ninyo ako mapapati sina. Wala ko sang ginakadlukan bisan ano. Ah, sige. Mapauli na ako. Dara na ka mo. Katikalon gi kay GD, no? Meg, may napinsaran ako. Oh, ano naman na? Kita mo gid lang. Ako na lang nabilin diri sa classroom. Ginbayaan ako sang tuwa. Imuson ko na lang akong mga dala kag magpauli. Ginkaisahan gid nila ako ba? Magwa na ako diri sa classroom. Gintripingan ako sang tuwa ba? Tasigon kong paglakat Nakabati ako sang tingog. Tingog sang babae. Buligi ako. Miss? Kinahanglan mong bulig? Sa diin ka? Sugiri ako kung diin ka. Para makatuan ko ikaw kag mabuligan. Miss? Miss? Sagdanan pa'y babaw. May nakita ko nga puti nga panapton. Basi kung siya ina, kadtuan ko siya. Ano ba lang natabo sa iya? Ari na ako. Maliko na ako kag magsaka. Wah! Ay! Alex! Max! Kamu man ang gali? Kag may ginapandong kamo nga puti nga tila? Gigol ba ang gagimigay, no? Abi ko anay kun wala ka sa may ginakadlukan. Aw matuod. Kibot ka man gali. Ginkolbaan ka man gali. Mga buang. Nakibot lang ako. Apang wala ko ginkolbaan. Wala ko yung nagabatyag sang kahadlok sa kay bisan sino, no? Kag wala ko nahadlok sa ginhimo ninyo. Pero ayos ah. Makaibalo gali ka mo mag-ilis ang inyo tingog. Nangin tingog sang babaeng tingog ninyo. Ha? Tingog sang babae? Tingog sang babae? Nga, Max. Ginpababae mo ba lang tingog mo? Wala ah. Upod gilang kita nga duwa.
Ara kag lang sa tupad ko. Kag bisan anon, Kuya Meg, hindi iya magwa ang tingog sa babae sa baba ko. Kay dako gadyang daan ang tingog ko mo. Kun amo, sino atong nabatian ko kay na? Ambot si imo ay. Kag isa pa, Meg, wala man kuya makabate. Wala. Meg, murto! Glagan! Magabian sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sa
sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa.
may isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Gugma, sa husto nga panahon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new. Ato siya ho? Ginatudlo niya sa ako ng isa katigulang nga babae nga nagapungko sa wheelchair. Dali lang ha. Malapitan ko siya. Hello, Lula? Ay, Nestor. Nakahibalo ako nga maabot ka subong. Kamusta ka na, Lula? Nalipay ako sa nakita ko kay Kenneth. Nabatyagan ko. Nga palangga giniya ang tigulang. Bisan nga malayo ako sa ila. Apang maatag. Nga makita ko ang nawong sang tigulang. Apang nga ama tong nabatian ko. Maatag ang nabatian ko. Nga ang ngalan nga ginasambit niya. Hindi Kenneth, kundi Nestor.
May pagkaon ako dire. Gusto mo? Hindi na, Lula. Salamat na lang, ha? Busog pa ako. Nagduaw lang ako diri sa imo. Gusto ko lang nga makita ang kahimtangan mo. Kag nalipay ako nga makita nga okay ka lang. Ay, sige Lula, ha? Hindi na ako magdugay. Mapauli na ako. Op. Bye. Nga ang restorang panawag ni Lola mo sa imo? Kung kaisabi, nagatalang siya eh. Nestor ang ngalan ni daddy ko. Pag daw, wala ni siya sa husto niya nga kaisipan. Tungod sa iya katigulangon. Nagatalang siya kung sino sa amo ni daddy ang katubang niya. Normal sa mga kasubong nila nga mga tigulang ang subong sina. Nagakaapektuhan ng ila utok. Kagamoy ng rason kung nga ang nagatalang sila. Nagaka-confuse sila permi. Kung kaisa gani, daw nagakadulaan ako sang gana nga magbisita sa iya eh. Kaya daw hindi na niya ako kilala. Makaluluoy man siya. Sang bata pa ako, kaupo namon si Lula sa balay. Siyang nagabantay sa amon sa mga utod ko kung wala si mami kag si daddy. Kabuot sa iya katama. Kag hindi tuman ang pagbisita nga ginabuhat ko sa iya bilang kabayaran sa mga matahom nga memories nga ginpatungod niya sa amon. Maayo ang ginhimo mo. Laka ka lang makakita sa mga teenagers nga nagaatipan sa mga grandparents nila. Kinuyatan niya ako sa kamot. Madamo gid nga salamat sa pag-upod mo sa akon ha. Welcome Hala. Hinali lang nga nagpag-upanulo ko sa iya. Daw husto si mama. Husto si mama sa pagsiling. Nga base bala ko na impluwensyahan lang siya sa mga barkada niya. Daw nahuya man ako sa kaugalingon ko ba. Tungod ginhusgahan ko siya dayon. Amat-amat ko na nga nahibaluan ang bahin sa pagkatao ni Kenneth. Kag feeling ko, daw na fall in love na ako sang hinali sa iya. Salamat gid sa pagdulong mo ha. Wala sang anuman. Sige. Kuhaon ko na ang bag ko sa backset. Manaog na ako dire. Lynn? Pwede mo bala ko nga maupdan karon sa Jenks Restaurant? Makaon lang kita. Pwede? Sugaton ko ikaw mga 7. Tapos, idulong ko ikaw before 9 p.m. Hindi bala. Tapos naman ang aton pagsugilanon, bahin sa aton project? Oo. Pero, pwede ba lang magwa kita nga hindi project ang aton hambalan? Okay, pero... Sugaton ko ikaw karon. See you later. Sige.
palang suksukon ko karon sa date namo ni Kenneth man. Ay, kinahanglan. Mangin matawm ako sa panulok niya. Dapat siguro, mabutang ako karon sang light nga makeup, kag light man nga lipstick. Ay, do sa buang ko Dinner date lang bala ang buhato namon karon ni Kenneth. Ay, do sa mo praning ko Okay na ako. Nakatapos na ako, Ilis. Kag makita ko diri sa espeho ang kaugalingon ko. Kag tubtob subong. Daw sa indi gihapon ako makapati. Nga ginagda ako ni Kenneth nga magpanyapon sa gwa. Ano ay ang hambala namon nga iban man? Kag ano ang ihambal sang iban kung makita kami nila nga magkaupod kami nga duha? Lynette, anak, ari na si Kenneth. Yes, ma. Ara na ako. Sige na, maglakad na kamo, samtang temprano pa. Sir, salamat sa pagpasugot mo nga mag-dinner kami ni Lynette sa Gwa, ha? Wala sa anuman. Kabay pa nga hindi mo pag-ubod ang akong pagsalig sa imo, Kenneth. Pangako, sir. Karika, dito kita, oh. Dali. Ari man galit diring mga abya niya. Guys, si Lynette gali, oh. Hi, guys. Kilala man siguro ninyo siya. Aba, simple, no? Magpungko ka diri, no? Salamat, gida. Anong gusto mo nga kaunon? Ikaw na lang ang bahala, Okay. Waiter!
Kita ko nga masami ka mo nag-aupod ni Cathy Alvarez Best friend ko siya. Galing. Kaupod ko siya sa pag-decorate sa gym para sa palabuton niya ballroom dancing. Amo gali. Kenneth, makadto ka man bala? Wala pa ako makasiguro kung bala makakadto ako o kung hindi. Kuntani, makadto lang siya. Kag ako ang kuhaon niya nga partner. Gali. Hindi ba lang nagdaog ka sa science fair last year? Oo. Paano mo nabuhat at tuman? Mahuyog ko lang siya sa weather monitoring. Gani, halos nahibalaan niya ang tanan. Ba? Hindi gid man tanan Abo, kahambol ka sa imo, no? Lynette, ano pa gid ang iban mo nga mga hobbies man? Madamo siya sang habis. Kag sigurado nga maagahan kita dire. Kung isahon niya sa pagsugid. Hala, kasadya man lang gali sila nga kaupod. Hindi boring ang grupo ni Kenneth. Kag nanamian ako sang company nila. Ay, hala. Kinanglan ko na galing nga idulong taka. Ha? Basi kung makikig ang parents mo nga, sa una nga kahigayunan nga ginagad ko ikaw, hindi ko pa matuman ang pangako ko. Ilabi na kay papa mo. Hindi ako gusto nga makikig sila sa akon. Guys, mauna kami sa inyo ha. Friends, kasadya sila up doon. Oo. Amoy na nga nagakalingaw man ako sa ila. Uy, tumaulan no? Napaktan gid naton kaina. Amugid. Abi mo? Sugod sang ginhimo nato ng project? Daw nalingaw na ako. Kag nagustuhan ko. That's good. Wala ko maguna-unang interesting manggali. Or nakaangkon ako sang interest tungod sa partner ko. He! Maguntat ka gani dira ha? Mag-focus ka na lang sa pag-drive mo. Kay basi bala ko madisgrasya kita karon ha. Itulok ang mata mo sa dalan. Yes, ma'am.
Mga biyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Gugma sa husto nga panahon. Direksyon, Marnie Mongcal. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw ka Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran.
sa katapusan nga bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Mapasugot na ako nga magbalik ka sa imo, Iloy. Hindi ako mamatok, Rosie. Baldo? Ari ako mamuli. Itulod rin ang jutay nga lamesa sa atubang ni Osang. Oo, ma'am. Ari na jutay nga lamisa sa iya tubang, ma'am. Ay, madali lang. May kuhaon ako sa akong bag. Ari, amo iningin kuha ko sa akong bag. Dokumento kag ballpen. Kag ikaw ang magperma diri, Rosie. Anong pilirmahan nga inanay? Pamato din nga ginahatag mo sa ako ng imo palanublion bilang imo, Iloy. Apang siling mo, hindi mo ako anak? Bilang ikadwa mo nga, Iloy pirmahan mo lang ini. Kagpabayan ko na kamo nga mag-upod nga duwa ni Osang. Pabuyan ko siya. Wala sang malain nga matabo sa iya. Are, iplastar ko ini sang maayo sa lamesa. Ara, nakita mo ina? Nakita mo ang linya nga ina? Dira ka magpirma, Rosie. Kag ma-witness si Osang mismo. Aring ballpen, o yati na ina. Ay, Rosie, hindi ka magpirma. Hindi ina ang gusto nga matabos ang imo, amay. Sa imo niya ginbilin. Kag hindi mahatag sa iban. Maghipos ka, Osang! Hindi ako magpaakiga, ha? Kung hindi ka maluyag gamay balain na matabo sa imo. Ano pang kinakulat mo, Rosie? Pirmahin na ina. Ara na, Nahanda na ina. Pirma mo na lang ang kulang. Hindi ako magpirma si nanay. Hindi ako pagtawag nga nanay. Nagabuka lang akong dugo kung makabati ako maginatawag mo ako sina. Kintinguhaan ko nga palang gaon ko ikaw. Sa pihak sa mga pag-antos o ginantos ko sang una kag tugtog subong. Apang nagsala ako, nay. Hindi mo gigali ako mabato nga palang gaon bisan jutay. Ay, kadamo kasi mo sugilanon. Ang kinahanglan ko, amo lang ang perma mo sa papeles ngayon. Mara, perma na. Hindi ako magpaakiga, ha? Nagkadali ako. Anong buhaton mo, nay? Patyon ko si Osang. Ano? Ginkuha mo sa imo bag ang imo pusil? Oo. Patyon ko siya. Apang nagbago ang akong pensar. Ikaw ang mapatay sa kaugalingon mo nga Iloy, Rosie. Ano? Bato ng armas ngayon. Bato na dayon! Hindi! Hindi ko mahimo, ina! Hindi ko mahimo, ina! Buhata! Agod, ikaw ang mapriso kag hindi kay ako. Sige na. Bato na ini. Hindi! Hindi ko mahimo nga magpatay sang tawo! Hindi! Sige, pirmahan ko, ina. Pirmahan ko. Apang ipangako mo na hindi mo pagpatyon ang akong Iloy. Rosie, hindi anak. Hindi pagbuhata, ina. Hindi. Hindi ko kinahanglan ang kwarta. Ang kinahanglan ko,
Among pagpalangga sa isa ka iloy. Halin sang una kag tubtob subong. Amo ina ginahandom ko nga maangkon. Gana sige. Tumanon kong tanang nga ginasugo mo sa akon. Apang ipangako mo sa akon nga hindi ka na magpakita diri matapos ko nga pirmahan, ina. Okay. Sige na. Pirmahin na, ina. Ang ido. Hinari lang nagtaklas kay Rosie. Barney! Barney! Hindi. Pinadilapan niya sa guya si Rosie. Animal nga ido. Hay! Gintublag mo kami, ha? Halin, si Paon ko ikaw. Barney! Ba? Rosie? Tita Muli? Kay Usang? Nagapus ka? Ano natabo? Maghalin ka! Maghalin ka! Tagdalang ido ngayon na hari. Boyset! Ginaistorbo mo kami! Abot ko lang natabo, Tita Muli. Ikaw ang naghandom sa pagpatay kay Rosie. Kag sa iya abyan dito sa hotel. Ang imo dagway, nakita sa kamera nga ato dito. Ano? Ano nga kamera? Imo laragway ang nakita dito. Kag sa banta ko, napangita ka na nila. Nanay Molly, nahimo mo ato? Nahimo mo ato? Wala ka sang tupong sa kalain. Wala ka sang tupong sa kalain. Ma'am, may pulis. Baldo, dari ka. Ihandang sa lakyan. Mahingagaw kita padayo, dari. Hindi na pwede, ma'am. Ara na sila sa gwa. Surrender na lang. Ano? Hoy! Buhiin ninyo ako dire! May abogado ako nga maabot! Ang mga animal ho? Ginatulok lang nila ako kamagtalikod. May nagkapalapit sa akon. Ba? Tom? Ako matuod, Muli. Ay, salamat. Salamat na nagabot ka. Nakagwa ka na gali. Oo, nakagwa na ako. Madugay na, Muli. Tom, salamat kay Ari ka. Buligi ako. Hindi ako maluyag nga mapriso. Anong gusto mo nga buhaton ko, Muli? Akuon ko naman ang mga sala mo. Akuon ko naman ang nahimo mo nga krimen, agod ikaw libre nga makahimo sang tanan nga gusto mo. Nagsala ka, Tom. Abi mo, sugod sang mapriso ka. Wala akong nagauntat sa pagpangamuyo. Nga kuntani, makagwa ka na lang sa prisuhan. Agad padayuno nato ng aton paghigugma. Nga wala sang katapusan. Ay, ginahigugma ko gid ikaw, Tom. Kag mapatay ako kung nagbulagay kita liwat. Wala ako magkari diri, agod makikita sa imo, Muli. Nagkari ako diri, agod makikita sa akon abyan nga si Baldo. Siya ang naghatag sa akon sang pahibalo, sang imo handom sa pagpatay kay Rosie kag subong man sa kay Usang. Kag si Baldo man, ang nagpamuklat sa akon sang isa kadako, kag isa ka kabuangan kung nga agin usikan ko nga kung kabuhi sa sulod sang prisuhan sa isa ng kababae nga pareho mo. Ginhinulsulan ko ang ginhimo ko, Muli. Tugkagtong ko ang siko ko sa paghinulsul. May, aambot mo silingon. Wala mo na ako ginahigugma. Isa ka bangungot ang paghigugma nga to, Muli. Kag salamat ka nakabugtaw na ako. Tira ka na. Tom! Tom! Magbalik ka! Buligi ako! Tom!
Karon nga wala na si Molly. Mahimo na ako nga makahalin diri, Rosie. Nga mahalin ka nang, nanay gali. Ay, wala ako nagabatyag sang kanugon nga wala diri si Molly. Kag ikaw, gusto ko nga maglapit ang akong buot sa imo. Kagluyag ko nga hindi ka madula sa kabuhi ko. Ikaw galing akong matuod na iloy. Ginakasubo ko, Gid. Ginakasubo ko. Nga ako lang ang imo nangin iloy, Rosie. Isa ka kubos nga naghigugma sa imo, amay. Nakahibalo ako nga hindi ako bagay nga mangin iloy mo. Gani nga mahalin na lang ako diri. Hindi ka maghalin diri, Nay. Bisan ulihin na wala sang kaso. Ang malahalon nga nakaangkon ako sang iloy nga nagapalangga sa akon. Anak, palangga ko kid ikaw. Palangga ko ikaw. Tubtob sa akon katapusan nga kabuhi. Kag tubtob kinahanglan mo pa ako, anak. Hari, salamat ha. Kadamo na sa nabulig ninyo ni Barney sa akon. Ginpangita ka na mo ni Barney. Sang wala ko ikaw maabtan sa inyo balay. Kag si Barney, nakatultol dire. Kag salamat na lang. Kay nakaabot kami sa husto nga tion. Kag Rosie, hindi ka anak ni Tita Molly. Gani, hindi ko ikaw pakaisa. Kag kami ni Hana, wala ko sang sala nga nahimo sa iya. Nakahibalo ako sina Hari. Gisugiran ako sina ni Tita Veronica. Pero, ano ayan ang natabo kay Nanay Molly? Silang ni Tom, mahimo nga mapriso siya. Kapartner sila ni Daryl sa sex trafficking. Gani, hindi na siya makagwa tubtub sa no. Ay, Hari, malipayon ako. Ari ka na. Si Nanay Osang, kag nagpangako siya nga hindi siya magkalindiri sa balay. Ay, kag wala ako maguna-huna nga sila ni Tom mahinambala na. Grabe si Tom ba? Ginsikrito gali niya sakon? O ano? Sugot ka ba lang mangin padrasto si Tom? Ngabi nga hindi. Nalipay gani ako, no. Luya ko nga bisan paano. Mahatagan ko man sa kalipay ang akon iloy. Boss, malibot naman kita sa asyenda. Ay, oo, Hari. Oo. Kay ramin mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. pamatiiman ang matahom nga drama si Marigold kag si Crystal. Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.